Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Balo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 24 minutos sa nakaligad sa tagdang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto Pizza 29 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Miyerkules karon nga daw, Miyerkules edisyon sa ito na pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones, tubtub gina sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updang kita sa aton ng mga Bombo reporters, subong man sa aton ng mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato ng matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa ato ng matag palamati sa bilog nga kalibutan. Pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinaagi man sa aton Bombo mobile app. Kag mabatian makita pagi sa Facebook Live. Kag YouTube channel sang Bombo Radio Philippines or Bombo Radio Bacolod. Sa pinakaron ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa nagapanguna nga mga balita lokal sa aton nga mga top stories of the day. IPM ginaklaro nga wala ginatolerar ang pagpanghatag sang sobre sa mga garbage collector. Gratuity pay para sa mga Capitol, JOs kag COEs workers, ginahulat pa ang approval sa Malacanang. Ginklaro sa PSA nga hindi matod ang 10,000 pesos nga ayuda para sa mga nakaparehistro sa National ID. Bureau of Jail Management and Penology may assessment sa 2021 kag expectation sa sining tuig 2022. Kag sa ato naman nagapanguna nga mga balita nasyonal, 28 bilyones ka pesos nga deal para sa pagbakal sang duha ka Corvette ships sa Philippine Navy ginpermana ni Secretary Lorenzana. Sa balita international, Finland dumili karon mga kabiyanan nga makasulod ang mga pasahero nga hindi pa nabakunahan batok sa COVID-19. United Kingdom nag-record karon sang o kunakan kung karon sang record high sa COVID-19 cases. Ayo daw liwat nga
nagsaka ang kaso mga kabyanan sang COVID-19 dito sa Europe, kag dito sa United Kingdom. So, muna ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kay international. Ato rin kapangalagad karon sa pang-Miyerkules edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Ilang tulog na lang kag New Year na, pizza 29 kita, dalawang tulog na lang banwa sa aton nga New Year countdown. Kag karon dugay-dugay dalungo kamo sa lain naman nga pungsod sa aton nga New Year around the world. Kag of course may upod sa aton nga mga international Bumbo international correspondents. Si Mayor Jerry Rojas sa Banwasang Murcia ang magasabat karon ka maga-eksplikar sa sining gitalakay naton kahagahapon sang Udto. Ina may kantanan sa dialysis machine nga ginabakal sang Banwa sa Murcia nga until now wala magamit banwa. Kag i-explicar ni Mayor Jerry Rojas kung paano ini nabakal, kag kung sano ini nabakal, kag kung nga wala pa ini magamit ang nasambit nga machine tubtob sa siniyan nga mga tinion. Inatanan ang aton nga pagkatalakayon diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. This time magakuha na kita sa pila ka mga report. So now naton ang report ni Bumbo Carla May Defensor, ang Philippine Statistics Authority o kon PSA nagaklaro karon banwa nga hindi ni matuod ang nagaginwa nga report, fake news nga kuno pagatagan sang 10,000 pesos nga insentibo ang tanan nga nakaparehistro na para sa national ID. Wala sang kamatuoran ini. So, yari ang dugang nga detalye sa report ni Bumbo Carla May Defensor. Sa piya kalinya, Bumbo Carla, please come in. Bumbo Carla. Bombo Dan. Go ahead. Bombo Dan ging klaro sa nga PSA, no? Ang news ang 10,000 pesos nga ay gihatag mga nakarapaheto na ako magaparehistro para sa national ID ng Bondan. So, kaya Sir Luis Gonzalez, Chief Statistical Specialist sa PSA Bambodan, sumadamo naman sa mga fake news nga naglagaw sa subong nga Bambodan. Especially mo na, no? Bumbo Carla. Bambodan. Basi naka-speakerphone ka, i-off abi yan ay. Kino hindi mayo ang signal. Bambodan. Wala ka naka-speakerphone subong. Yes, ko lang, Bambodan. I-off abi ang speakerphone. Naka-off na, Bambodan. Sige. Go ahead. Yes. So, Bambodan naman, no? So, no, kay Sir Luis Gonzalez, Bambodan, Chief Statistical Statistics ng PSA, madamo sa mga fake news ang nag-alagaw. So, sa part ng PSA, ang ilan sining nga Bambodan, nag-rehestro lang ini sila sa mga pumuluyo sa national ID Bambodan. Bisan ano pa dira nga mga financial aid na mag-apos, gikan sa government, wala ini sila kaangkana dira Bambodan. So, ang isa ka purpose Bambodan, kamo managuro Bambodan, no, nga na-allocate ang ini nga 10,000 ngayon. Dapat nga ang land bank Bambodan before, no, until pagpugod ang pagparehestro sa national ID Bambodan, ang unang rehestro amo ang mga beneficiaryo sa government Bambodan. Example, ining mga 40s, mga sub-beneficiary. So, amo ini sila ang unang ginrehestro sa national ID Bambodan. So, may kaangkanan dira ako upo dira ang land bank para at least ang iban nga wala sa mga account Bambodan, may ara na ini sila account. Pero, ang ginatag sa ila is card lang. Wala sang kwarta o kung anong assistance gikan sa government. So, wala unod ang card Bambodan. So, balik card lang gid siya ang agin issue sa mga wala sang account, especially ang mga 4-piece beneficiary kag mga sub-beneficiary Bambodan. So, may mga objectives sa una. So, sa pag-start registration, so amo ina, no, nakigangot ang land bank. If in case nga mayara sa mga financial assistance nga gikan sa government, so dira na lang pagkasugtol, hindi na ini sila kinahanglan nga magkadto pa sa ila sini nga mga barangay o kung sa opisina sa ila sini nga LGU para dira magkuha ng assistance. At least may ara na ini sila sa
card bombodan. So amo ina no ang ginaklaro nga fake news nga hindi ini matuod nga mayara sang 10,000 nga ayuda ang mga nakaparehistro na sa o kung magaparehistro pa sa national ID bombodan. So ang bombodan wala ina no mo ginaklaro nga wala sang unod na iya. So wala na iya sang ideya ang katapos ang PSA kung ano man dira ang mga ayuda nga igapasulod sa card nga ginpahimo sang para sa mga benepisyaryo sang government bombodan kaga sa subong bombodan bangod man nga madamo sang nagareklamo ay nabarang ay gamito nila para magkuha sila sang kwarta hindi batunon bangod nga wala sang signature. So amo ini ang purpose sa national ID for future purposes ini bombodan nga na lang no a QR code na lang gid ang paggagamiton sa subong bombodan para sa information man sa aton sini nga mga kauturan pwede na ini gamiton sa isa ka pera padala no gambal na lang sa Palawan Pawn Shop bombodan pwede na nila magamit ang national ID bangod nga nakigangot na ang company sa Palawan sa PSA nga sila na lang ma-disseminate sa kada branches nila sa bilog nga Pilipinas nga pwede na gamiton ang national ID bombodan. Yes, bombodan. So pamatian nato ng pahayag gikan kay Sir Luis Gonzales. Ginatawag nga may mga fake news naman liwat nga nagalagaw, no? Yes, oo. Sa part ng PSA, ang amon, ang function to register lang gid, no? Whatever nga mga financial aid nga mag-aabot, siguro actually, isa na sang purpose ang Land Bank nga nagpartner sa National ID nga registration, nga naga-issue sila sang tawag ng cash card. Daw ATM card na sa? Yes, oo. Naga-issue na sila, but in terms of unod sila nga card, wala lagi kami kabalo kung ano. Actually, ang may mga objectives sila sa una nga pag-start gid sa aton nga national ID. Na in case may mga financial assistance sa aton government, dira na kita ma-base kay ang aton di ba ang aton sa pagsugod gid namon ang ginuna to naton tagaan kag gin-register gid ato ang mga halin sa DSWD nga listahanan bala. Yes, sir. So mostly sadto sa ila beneficiary gid diha sa government government nga gina assistance nga ginahatag in kaso may mga calamity kung may mga da. So kalabanan to sa ila mga amugid to sila ang mga purpose nga mga beneficiary ang mga SAP nga beneficiary amo to silang kalabanan gid sang first naton nga batch nga gid pang register. So amo to ang purpose nga ang Land Bank ginupod sa registration para nga atong wala gid sa mga account dito siya may ara na sila reading nga mga nga card. Kaso nga may financial assistance ang atong government, Land Bank na sila magdiretso, hindi na sila magadto pa balik sa LGU nila kag dito Pero inang siling nimo nga may unod, ang inang card nga ginapanghatag, kuan na siya siguro inang hindi na siya matuod, no? Kaya bisan si Land Bank aton mangkuton, card lang gina-issue for the purpose sa future nga gamit. Oo, pero sa subong niya, wala siya relation sa national ID nga registration. Oo. Kaya kaya ang sina nga purpose siya para future use nga sa government para mahapos sa government. Sa Land Bank nila i-download, si Land Bank na lang ang dira lang sila ma-withdraw sa Land Bank kung may ara gid man. Yes, sir. So sa nagapalapta sina nga mga balita palihog lang, hindi naman pag anuhon ang aton mga utod, no? Kay isa na kuan man na sa mga utod naton nga iban kay abi nila may batunon sila nga amo sina kay kalaway nga hindi gali matuod ti mabutang bala nga ibasol sa aton nga hindi man gali usto ang so hindi na siya nagalin sa PSA actually. Yes, oo. Oo, hindi na siya base may ara naman iban nga hindi ta mabalaan kung sino ang nagpalapta naman sina. Yes, sir. So panugyan mo nun sir sa aton sini nga mga kaupuan. So sa aton nga mga kuan ngay nang nakabato na bala sang ilang mga ID. Palihog lang kung gingamit niyo siya for transaction, private man na siya kung public lalo na sa mga bangko or mga pira padala na siya. In case nga hindi nila pagbatunon, palihog lang kung pwede nyo ma-record kung saan ka mo nagkadto sa ila, kung makuha mo ang ngalan sang imo aging transaksyon dito nga wala siya nag-recognize ang ID mo, palihog lang pwede nyo na siya ma-report sa amon. Kaya kuhaon nyo ang kung saan ka ang date, kung saan ka transaksyon, anong transaksyon mo dito,
kung makuha mo ang ngalan sa transaksyon mo, mas maayo pagid, no? Kay pwede na sila nato mapadalaan sa communication nga ang purpose ng sinang ID kag kung anong gina-question nila parte sa sinang ID nato nga ginapang issue, no? So kay amo na normally nga nabato namon nga mga complaint nga why kuno ginbaton. But for the information of everybody, ang nakapadalan di sa akon sang communication ang Palawan Pawn Shop. Yes, sir. Ang ila mismo nga head nagpadala diri sang communication nga i-disseminate na nila sa ilang mga branches nga ang inang national ID batonon na nila. Okay. Nagkuha na gid sila kay amo man ang reklamo primero, so nagpadala kami sa ila sang communication kagin acknowledge nila kag amo na siya nagbalo siya sa diri sa akon mismo nga ang ilang nga Palawan nga mga branches nakabalo na nga ang inang ID is valid. Okay, so pwede na sir magamit ang ini nga national ID sa Palawan Pawn Shop sir kung mag-claim sang kwarta. Kay sila mismo yan nag-acknowledge na gid nga may communication ko diri nga ginauyatan nga halin gid sa ilang nga sila na bahala mag-ano sa ilang mga branches. Sa iba niyo sir nga mga branches ang pera padala wala pa ini sila maka-confirm niya sir. Actually, kung may ma-receive kami diri nga complaint, nga halimbawa may ID owner nga magkadto sa amon, pinapadalaan man sila namon sang mga communication nga parte sa ID naton kung anong purpose, no, kung gina-question nila kung wala signature amo na ara man sa communication namon. If ever amo na siling nga kung pwede kung may ara pagid man, pati mga banks mismo, mga commercial banks kung may ara. Pwede nila kami ma-inform diri, at least pwede kay kami mismo kami na lang mag-communicate sa ila. Bombadaan, so mo to no? Ang payagikan kay Sir Ti Luis ang Gonzales. bakas malanaya sa fake news sa Facebook. Amugid sa Ginapost social sa media. Facebook ako di mo lang taon daw katuod gid ba ho. Kaamo ba lang nga nagay mo usang fake news? Untatin nyo na bisan sa anuman nga form ina nga fake news ngina. Kung sino man ang gina-fake news ta, untatin nyo na kaya hindi na makadulot sang kaayuhan. Yes. Kaya makapalala na sa sitwasyon nga kita iya nga mga pumuluyo matalang-talang kita kapin pa ko lang mga taong ang ginasaligan man lang Facebook kay kuno do ara dang matuod nga balita. Ti daligid matiplang kay mas more sila nga nagapati sa Facebook kay sa mainstream media pareho sa aton nga daw inabalang imbis nga mamati sa aton do dito sa social media kay daw ka siya duman ka kwando siya duman ka insakto. Remember Bumbo Carla nga ang kung sa biblical pa ang tentasyon niya kwan mo no, katahom yan ang tawon mo. Yes, no? Oo. Ang tentasyon katahom mo. Kag ang tentasyon na nagapakuno-kuno, ang tentasyon pa kuno-kuno na mo, no? Kag ang inang mga kung sa Biblia pa ining karniro, ako ng kanding nga nagapakuno-kuno sa kwan sa balahibo sang karniro, Bumbo Carla. Sakto gida abong padano. So mas mayo na lang gid nga magpamati gid abong padano sa pares diri sa aton. Para at least makadulong kita ya mismo bombada nagakigagot kita. Bisan mismo si Luis Gonzales sa niya PSA nagpanawagan na sa mga katawhan inugay kamo ba pati-pati na yon sa kuno mga fake news na yung ginapagawa sa social media kay wala niya sang kamatuoran. Bumbo Carla. Duto-duto na nga ito ng signal. Bombadaan. Go ahead. So yes, bombadaan no. So hindi kita magpati sa mga fake news. Di basta gani kwarta bombadaan bisan fake news ginapatulan no. So mas mayo gid nga mahibaluan naton ang kamatuoran bombadaan. Kaya mo na ang mga fake news nagapatupling sa mga maayo kag matahom nga laragway. Makasiga tuod ni kay katahom mo tuod ni. Di ba? Yes. So muna halo na lang gid kita bombadano kag amos sina no wala sang matuod nga mayara sang 1,000 nga ayuda nga mabaton ang mga nakaparehistro or magaparehistro pa sa national ID bombadan. So wala ina sang kamatuoran. Okay. Bombadaan mo inang report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla may para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Assistant Overall #1 sa Bacolod, Bato Radyo.
Bumbo. Salamat gid Bumbo. Carla May Defensor, 43 minutos Banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 11. Sa ato nga pagpanumbalik ko man nato ng report ni Bumbo Liani Zil Minardo. Pagkaligad gilawag sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bumbo. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bumbo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang Radyo Bacolod. Paradyo Bumbo. Pabalik naman kami sa ito na pagpangalaga diri sa panatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 45 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 11. Kung nato ng report ni Bumbo Liani Zil Minardo, ini may kantanan sa ining payag sa kag assessment sa Bureau of Jail Management and Penology sa sining tuig 2021 kag anong ilang pananawan para naman sa sining tuig 2022. Kung nato ng report sa piyakalinya Bumbo Liani Zil Minardo. Please come in. Kamudan, yes, so sa nagahilapit na nga pagtakop sinisa nga tuig nga 2021 habambudan so madamo gid ay nag kalatabo bumuan sa gilpaan taman ini pahayag ang sa parte sa nga Bureau of Jail and Management and Penology bambudan kung kamusta ini ang ilang assessment sa tuig nga 2021. So sa tagapamaba sa nga BJMP6 si Attorney Jairus Dohelio na nag-away go beyond sila 2021 kung ikumpara sa 2020 bambudan so mas maayo bambudan no ang ila sining nga assessment sa nga 2021 which is ang kasagsagan niya sa nga pandemya sa year 2020 limited katama ang hulag kag activities sa jail facility ka bambudan kag in terms naman niya sa accomplishment sa year 2021 so naka-accomplish sila more than they expected bambudan no like sa mga goal and objective nila sa vaccination which is madasig nga na-achieve sa bahin sa nga personnel kag sa nga persons with deprived of liberty nga almost 100% vaccinated na kag which is a good sign gid nga makabalik na sa normal bambudan no nga pag ginawi naton kag ang sa bahin naman sa nga PDL bambudan no sa activities nila ya continue na ang alternative learning system
kagangila man nga livelihood program no nga very surprising gid suno man gani kay Attorney Dohelio nga despite sa pandemya no naka-raise sila sang income para sa mga PDL sa bilog nga Negros Occidental kadako lang ini sang ilang na-raise na fund Bambo Dennis ako na bambodan para sa mga PDL no kagang opening man sa jail for non-contact visitation sa Natigayon man bambodan no nga biskan hindi man sila ni makahaksanay gid o kon maka biso-beso dira silang mga pamilya bambodan at least makabisita bala kag makaistoryahanay sini na sa pagsaulog sini sang Paskwa bambodan kaga suno man sa pagtapos sini sang 2021 so nagalaom man ang BGMP sa pagsaulog sini sa tuig nga 2022 nga makabalik na sa normal ang paghulag just like before sa wala pa pandemic bambodan para ma-intensify ang mga activities kag ma-improve pa ang welfare and development sa ila no ay development under sa custody sa Negros Occidental nga BGMP bambodan. Sa bambodan para sa dugang nga pahayag kag mensahe man pamatian naton si Attorney Jairus Dohelio. So far, Bombolyani, ang aton na 2021 was way good beyond isang 2020, no? I-compare natin sa 2020, which during that time, kasagsagang isang pandemya, limited ang aton nga mga hulag, limited man ang mga activity sa aton nga jail facilities. So, in terms of accomplishments, do tamaan gid ka jutay, no? Compared subong nga 2021, which means nga nag-move forward gid man kita subong nga tuig. And we in fact we have accomplished more than we expected, no? Like in terms ang aton nga mga programa sa jail facilities para sa aton mga PDL, malayo kung ikumpara gid naton sa aton nga na achieve during the 2020 period sang pandemic. Like sa aton nga mga goal naton or ang aton objective nga pag-vaccinate sang aton mga personnel, pag-vaccinate sang aton nga PDL, so medyo madasig nga naton nga na-achieve, no? Kay ang aton nga personnel almost 100% vaccinated amo man ang aton nga PDL, no? So that's a good sign nga we're moving forward na para nga mabalik kita sa normal. And ang aton mga PDL sa ilang mga activities nagka-continue na ang aton mga alternative learning system. Yes. Ang ilang mga livelihood programs, in fact, very very surprising ang mga achievements natin in terms of livelihood products natin. Despite the pandemic, we were able to raise ang income para sa aton mga PDL. And like sa 2020, wala gid, no? But so far, subong very surprising that the Negros Occidental have even reached the amount of gross income of 2.3 plus million, no? Yes, sir. So that's a very notable achievement of the parts ng aton ng BGMP Negros Occidental. Yes. And some of the jails naton so far nga nag-open naman for granular opening of jails for purposes of non-contact visitation. So that's a good sign. We are moving forward and we are ready to face 2022 with a good start, no? May ara na nga tsansa nga makabalik kita sa aton iban na normal nga mga activities. Yes. So sir, ano ang expectation man sa bahin sang BGMP, sir? So far, no, sa pagsugalaw naton sa year 2022, we are very much hopeful, no, nga amat-amat naton nga balik ang aton paghulag just like before the pandemic, no? And we can even intensify ang mga activities naton, no? Para
improve pa ang welfare at ang development sa aton mga persons deprived of liberty under sa aton custody. Mensahe mo, sir, sa mga pumuluyo man, sir, kasubong man sa BGMP personnel. So, una, ginapasalamatan ko man kamo, no, Bumbulyani, nakaupod namon kamo sa bilog na tuig 2021. Sa paghatag man sang serbisyo kag pagpalabot sa aton komunidad sa mga programa kag mga hilikoton sa Bureau of Jail Management and Technology sa aton mga jail facilities. Kaupod namon kamo sa mga serbisyo kag mga challenge na lampuwasan nato, no. So sa aton pumuluyo, ginapasalig naton ang aton BGMP padayon nga maghatag sa maayo kag zero nga serbisyo sa aton publiko, sa aton di lamang sa aton mga PDL kundi sa komunidad, anuman nga likon sa aton gobyerno, especially sa mga LGU para ang aton nga BGMP willing gud mag-extend sa bulig. And sa aton man nga mga PDL, no, hindi gid magkadutang paglaom sa pihak sa sigamya nga aton ginaatubang. Hindi ang pag-asa para sa mga jail officers, kaupod ninyo nga magabulig kag mapabatyag sa inyo nga ang Paskwa hindi lamang sa Disyembre kundi sa adlaw-adlaw nga tanan samtang kita nagaatubang ng gihapon sang nga pandemya. Bumbulyani. Yes, sa Bamudan. So, grabe gid ang paglaom, no? O kan ang hopefully Bamudan nga sa pagsugata naton sa year 2022, no? Amo nang ginasulit-sulit na Bamudan, no? Dapat malinong lang gid kaga matawhay man Bamudan ang aton sining nga pagsaulog sa 2022 o kan sa bag-ong tuig Bamudan. Sige, kabay pa nga mangin normal na ang tanan kay medyo nakangkon gid man sang kabudlayan kag limitado nga movement, no, ang tanan pareho man sa Bureau of Jail Management and Penology bisan pa gani ang pagbisita sa mga persons deprived of liberty kung mga PDL, ini mga naka-detain subong sa mga detention cells. Limitado ang mga pagbisita sa mga himata kag hasta nga wala nagiging patugtan tungod sa pandemic. So sa sining 2022 kabay pa nga mangin normal lang tanan, pero kung daw hindi kita magmangin mahinalungon basi magbalik naman kita liwat sa uno. Anyway, ti amo na ang mga maayo nga pananawan, no, sa sining tuig 2022 sa Bureau of Jail Management and Penology kag kabay pa nga mangin normal na tanan ang tuig 2022 para ini mga kultura naton nga sa mga arasa nakalina yung mga BGMP ang mabisitahan naman sa ila sining pamilya. Bumbulyani. Yes, correct kid Bamudan, no. So isa man na tani ka pribilehiyo, no, nga kung mag-okay na ganyan biskan makahapos pa man sila silang himata nga ara susulod sa prisuhan Bamudan kay ti sa subong do kaalang-alang pagid kay ti isolated man na ang mga preso kaga kabudlay man, no, nga basi latnan sila di Bamudan wala man naton ginapangayo pero gapangaman lang manadara ang mga personnel sa BGMP kag mula Bamudan, no, ginapahanugyan sa gihapon nga maging responsable gid ang kada isa sa aton kag mangin anuman Bamudan, no, ang kooperasyon bala sa isa Bamudan, no, so ipatuman man. Okay, sige, yes. Salamat gid Bumbulyani. Sa Bamudan para sa pagpangalaga sa bumbuhan na isa udto ini si Bumbulyani Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bumbo. Salamat gid Bumbulyani Zil Minardo. 4 minutos na bilin kabagadangat kita sa tag ng alas 12. Muning ginasiling naton kay ginapangamuyo permi nga kabay pa mangin normal na ang aton nga 2022 kag matapos ng aton pag-agoniya nga gindulot sang COVID-19 nga nagtuga ini sang dako gid nga kalitan hindi lang sa pungsod Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan. Nagaganaga na ang kaso sang COVID kay hindi bala massive ang vaccination kaging patigayon. Massive ang vaccination. Halos hindi ka na makasalbar sa vaccination kay grabe ang pressure. Nga kinahanglan magpabakuna gid.
ang mga dalagko nga mga kapungsuran, ang una gid niya nga naka-avail sa mga bakuna kay may kwarta sila ng bakal bakuna sa Europe, United Kingdom. Grabe ang vaccination, no, gipatigayon. Timbis nga kampante na ini ang United Kingdom kay bakunado na, subong daw naglala naman liwat. Kay tungod nga liwat nagsaka ang kaso sa COVID-19, bangod sining panibag-o nga variant. Kag bisan pa banwa sa China, grabe ang ila tong lockdown nga ginapatigayon parang makontain dayon ang ining paglapta sa nga panibag-o nga variant sa COVID-19. Sa karon banwa, naka-record ang United Kingdom sa panibag-o nga record high sa kadamuon banwa sang kaso sang COVID-19. Kay sa subong, mayara sang 129,471 ka kaso sang COVID-19 nga na-record sa tulang sang adlaw o kung sa tulang kagapon nga adlaw, Disyembre 28. Ang nasambit nga numero, ang wala pa mga kabyanan nalakip ang numero sang COVID, bagong kaso sang COVID sa Scotland kag sa Northern Ireland. Na sobrahan pa banwa, nalapawan, no? Sini ang na-record nga 122,186 nga kaso sa sulod sa isa ka adlaw sa tong Disyembre 24. So, butsing anon, kung lantawon naton, nagasaka ang kaso sa COVID-19. 122,186 pa lang sa isa kadlaw sa tong Disyembre 24, pero kagapon nga adlaw, Disyembre 28, naglabot sa 129. Now, may dako nga diferensya, linibo ang diferensya ikumparar sa nagligad nga December 24. Kumadumduman mga kabayanan nga nagapangatubang karon ang United Kingdom sang pagsaka sang kaso sa Omicron variant sang COVID-19. Ginambal ko ini kay tungod nga dili sa Pilipinas nagkampante kita, pero may nakasulod 4 ka kaso na subong sang Omicron variant sang COVID-19. Wala naton ini ginapahayag agud nga makatugas ang kakulba sa mga katawhan, kundi ginatalakay naton ini paagod nga makatag sang awareness sa aton tanan nga apisar pa nga ginhalugan ang mga restrictions naton diri subong, kinahanglan naton nga maghalong. Amo nang ginambal ko sa nagligad sa mga ginikanan, kung may mga kabataan kamo nga wala pa mabakunahan, maluoy kamo, hindi nyo pag-upda sa kundi hindi gusto maglagaw, magsulod kamo sa mall o magkanto kamo sa kasadyahan, may mga pagtinipon-tipon, hindi nyo pagdalang inyong bata. Kung may ara malang sang mabilinan dito sa inyo puluyan, ibili na lang anay. No? Kaya hindi pa natin mapatod ang mangindalagan sa sining Omicron variant sang COVID-19. Pero hindi ka mo makakuha na, hindi kita sinimakulbaan kay nga starting January 1, ang Department of Health hindi na magpagwa sang kadadlaw nga update bala sa kaso sang COVID-19. Wala na sa may ipagwa. Buti nga nun, hindi na kita kay balo kung ano kadamo ang may panibagong kaso sang COVID-19 kadadlaw. Ikumpara sa ligan nga kadadlaw may ara kita yung monitoring. This time, mga kabayan, nangyari na ang Bumbo News Center para sa ito nga Bumbo Network News. Standby! Magandang tanghali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Desyembre 29, 2021. Sa ulo ng ating mga balita, mga nakibahagi po dito sa isinagawang mock elections sa Pasay City, wala umanong nakitang problema sa proseso ng pagboto. Lahat naman ng transmission lines na naapektuhan ng Typhoon Odette sa Mindanao na ibalik na ayon sa NGCP.
Itong post-disaster needs assessment sa pananalasa ng bagyong Odette naman patapos na ayon sa Malacanang. Nasa 950 million pesos naman ilalaan ng Estados Unidos bilang dagdag na tulong para sa mga sinalanta ng bagyong Odette. Sa international news naman, panganib na dulot ng Omicron variant na nanatiling very high ayon sa World Health Organization. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald Biulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nakataas na sa red alert status ang mga ospital dahil sa posibleng maitalang firecracker-related injuries sa pagsalubong ng bagong taon. Ayon kay Private Hospital Association of the Philippines o PHP President Dr. Jose de Grano, lahat daw ng kanilang mga miyembro ay nakahanda na sa anumang mangyari sa New Year celebration. Anya, pagdating sa ganitong palapit na bagong taon ay halos lahat naman daw ng mga ospital sa buong bansa ay naka-red alert na rin at handa sa kung anuman ang mangyari. Umaasa naman si De Grano na kaunti lamang ang mga maitatalang mga kaso dahil sa mahigpit na pagpapatupad ng mga ordinansa laban sa iligal na paputok. Kung maalala nga ay ipinag-utos na ng Department of Interior and Local Government ang crackdown laban sa illegal firecrackers, indiscriminate firing bago ang bagong taon. Sa pinakahuling datos ng Department of Health, umaabot na sa 23 ang naitalang firecracker-related injuries. Ang mga biktima ay gumamit ng paputok na boga, 5-star, piccolo, triangle, whistle bomb, baby rocket, ang iba pang mga walang label na mga firecrackers. Nagtamo naman ang mga ito ng mga injury sa kamay, ulo, mata, lieg, dibdib, hita at sa paa. Samantala sa iba pang mga balita, wala umanong nakikitang aberya itong Commission on Elections sa naging proseso ng mock elections na isinagawa sa Padre Zamora sa Pasay City maging sa ilang lugar dito nga sa bansa. Ayon kay Aling Elvira Aquilio, 65 years old, itong pangalawang bumoto kanina sa isinagawang mock elections ay naging madali lamang daw itong proseso ng pagboto. Kahit mas mahaba ang balota ngayon ay hindi naman ito bago sa kanya dahil dati na rin siyang bumuboto. Sa katunayan ay ito na ang ikatlong halalan na buboto ang naturang senior citizen gamit itong vote counting machine. Narito pa itong panayam kay Elvira Aquilio. At po, nakakakabay. Ang daming camera eh. Yung pagboto po na. Pagboto, okay lang. Okay lang. Para humalaman natin kung ano talaga yung nangyayari. Ma'am, tingin niyo po safe naman yung proseso? Oo, safe naman ako. Safe. Matagal po ba or hindi naman? Hindi naman. Sandali lang. Okay lang. Oo, bumuboto naman ako lagad. Naboto ko lagi. Saan po kayo nahihirapan, nanay? Saan kayo nahihirapan, banda? Wala naman. Pare-pareho lang. Una nga rito ay sinabi ni COMELEC spokesman James Jimenez sa panayam ng Bombo Radio na kasalukuyang isinasagawa itong mock elections sa 7 rehiyon dito sa bansa. Kabilang rito ang National Capital Region, ang Regions 2, 5, 7, 8, 11 at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa National Capital Region, kabilang sa pinagdadausan ngayon ng mock elections ay itong Pateros, itong una at ikalawang distrito ng Taguig, maging ang 1st at 2nd district ng Pasay City. Sa Region 2, isinasagawa itong mock elections sa Kawayan City at Cordon doon sa Isabela. Sa Region 5, isinasagawa ito sa Legazpi City at Pio Duram sa Albay. Habang sa Region 7 ay isinasagawa sa Dumaguete City at Zamboanguita sa Negros Oriental. Doon naman sa Region 8, isinasagawa ang mock election sa Tacloban City at Baybay City, baging sa Palonpon doon sa Leyte. Sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, isinasagawa itong mock election sa Sharif Aguaca at Buluan sa Maguindanao. At sa Region 11 ay isinasagawa ito sa Digos City at Sulop sa Davao del Sur. Samantala, target ng COMELEC na ilabas itong final list ng mga kandidatong tatakbo sa 2022 national at local elections sa Enero 7. Kabilang kanina nga na ipinasilip ni Jimenez din itong balota at election returns na gagamitin sa mock elections, maging itong halalan na gagamitin yan sa Mayo 9.
May habang 30 inches itong naturang balota. Narito pa ang panayam ng Bombo Radio Philippines kay COMELEC spokesperson James Jimenez. Ginagawa na ngayon, i-activate na ngayon yung mga server para sa transmission. Pero hindi pa ngayong i-activate yan sa simula ng canvassing natin. So mamayang hapon pa. But yes, we will run them today para makita natin yung epekto ng transmission at kung gaano ka-effective yung pagtatransmit natin ng response. Sa iba pang mga balita, ang PNP naman tiniyak na nakabantay sila laban sa mga looters sa mga tinamaan ng kalamidad. May pagdidetalye pa si Bombo Annalise Birano. Tiniyak ni PNP spokesperson Colonel Roderick Agustus Alba na pinapatrolya ng mga pulis ang mga komunidad na iniwanan ng mga nagsilikas dahil sa nagdaang bagyong Odette. Ang pagtiyak ng opisyal ay kasunod ng direktiba ng Pangulo sa PNP na imbestigahan ang napaulat na looting sa mga calamity areas. Ayon kay Alba, nakarating na rin sa PNP ang mga naturang ulat pero wala pa naman anyang formal na nagrereklamo sa kanila na ninakawan ang mga naiwang mga bahay. Sinabi pa ng opisyal na tatalima ang PNP sa instruction ng Pangulong Duterte na kung sakaling may mahuling nagnanakaw, kanila ring titingnan ang sitwasyon sa buhay ng mahuhuli. Dagdag pa ni Colonel Alba, bukod sa mga looters, nakabantay din ang mga pulis laban sa mga iba pang kriminal na elemento na posibleng magsamantala sa sitwasyon sa mga calamity areas. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Naibalik na po lahat ng transmission lines sa Mindanao na naapektuhan ng pananalasa ng bagyong Odette. Inanunsyo pa ito ng National Grid Corporation of the Philippines or NGCP na ang Placer Madrid 69 kV transmission line ay fully restored na isang araw bago ang itinakdang target. Kabilang sa mga naibalik na ang transmission lines sa mga lugar sa Surigao del Norte, itong Electric Cooperative Incorporated o Surneco, itong Siargao Electric Cooperative Incorporated o Siarelco at ang Surigao del Sur Electric Cooperative Incorporated o itong Surseco. Sa hiwalay na statement, ipinaliwanag ng NGCP na naging hamon sa pagpapanumbalik ng supply ng kuryente sa mga probinsyang naapektuhan ng bagyo ang pagsasagawa ng clearing operations. Ang post-disaster needs assessment naman sa pananalasa ng bagyong Odette patapos pa lamang ayon sa Malacanang. May detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Gerald, malapit na isapinal ng pamahalaan ang post-disaster needs assessment nito. Kaugnay ng ginagawa nitong pagdetermina sa naging lawak ng pinsala na nagdaang kalamidad o yung bagyong Odette. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles, gagawin ito ng Office of the Civil Defense at ng National Economic Development Authority o NEDA. Binigyan din ni Nograles na mahalaga ang post-disaster needs assessment dahil mula rito ay malalaman kung ano ang kakailanganin sa inihandang rehabilitation at recovery efforts ng pamahalaan. Ayon kay Gonzales, dito bubuuin ang mga komite na tututok sa gagawing programa ng pagbangon na ikakasa ng pamahalaan hindi lamang para sa mga biktima ng kalamidad, kundi pati sa reconstruction ng mga lugar na hinagupit ng nakaraang bagyo. May lilikhain din na subcommittees on infrastructure at Subcommittee on Shelter sa harapan nito ang direktiba ng Pangulong Duterte na paspasan ang pagbibigay ng maitirhan sa mga nasalanta ng bagyo. Bombo Raymond. Yes, Bombo Gerald. Oo, naalala ko nung pananalasa ng bagyong Yolanda, mayroon yung itinatag na yung mayroon ng rehabilitation czar. Parang ganyan din ba yung mangyari dito, Bombo Raymond? Well, hindi naman ganon. Parang iba kasi unique yung nangyari sa Yolanda. So nagkaroon ng yung si dating Senador Ping Lacson yung naging head noon o naging yung tatawag na rehabilitation czar. Rehabilitation czar, Bombo Gerald. Pero dito ay yung regular lang na ito ay isa sa mga requirement actual ito sa pagdeklara din ng state
of calamity sa mga pinipinsala. So dito, magkaroon ng assessment ng mga pangangailangan na gagawin. So eto na yung kasama rito, hindi lamang yung short term, kundi yung long term na recovery. So ito na yung mga permanenteng bahay, mga housing, yun nga. At ganoon din, yung pagbabalik normal na buhay ng mga kababayan natin, Bombo Gerald. So ito, dito na ay talagang mangangailangan na ng malakihang pondo, Bombo Gerald. Bombo Raymond, ano yung mga ipapatayong bahay dyan, yung assessment ba, Bombo Raymond, may timeline ba yan or wala naman? Well, sabi ni Secretary Nograles ay patapos pa lamang pero hantayin lamang daw baka this week makompleto na yung reports mula sa ground. Ang problema kasi, Bombo Gerald, hindi naman maaaring madaliin yung kumbaga assessment, yung actual damages, lalo pat marami pa yung hindi talaga napupuntahan ng mga isla, mga lugar, Bombo Gerald. So hindi pwedeng drawing o patsamba lang o kaya yung misleading, yung ibibigay mong picture o informasyon dito. So dapat ay actual na ma-assess. Kaya nga ang kasama nito ay hindi lamang OCD kundi yung NEDA, yung National Economic Development Authority, dahil medyo masalimuot ito na pag-aaral, pagsusuri kung ano yung makakailangan ng isang komunidad para tuluyang makabangon after ng calamity, Bombo Gerald. Lastly, Bombo Raymond, dahil sinasabi ng NDRRMC nung isang araw na dapat yung mga ipapatayong mga bahay hindi nagawa sa light materials. Bombo Raymond, posible kaya ito, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan dahil yung sinabi ng Pangulo na tarpaulin or tarp. O kaya tent, yun ay kumbaga temporary para lamang may magamit ng mga kababayan natin na masilungan mula sa araw, gayon din sa mga manakanakang pag-ulan. Yun lang, hindi naman yun ang ibibigay na talaga ng gobyerno na shelter. Iba yun, temporary lamang. So, merong ibibigay sila na housing, manggagaling sa yung Housing Urban Development Council, yung HUDC, Bombo Gerald, sa umuno ni Undersecretary Del Rosario, Bombo Gerald. Okay, so abangan natin yan, Bombo Raymond. Maraming salamat. Tama ka dyan dahil dito malalaman kung magkano ba talaga yung kailangan dito, yung pagpapatayuli, pagbangon ng ating mga komunidad na sinira ng Bagyong Odeta. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Boom! Kaugnay pa rin yan, pumalo na po sa 8 billion pesos itong pinsala at nawala sa sektor ng agrikultura dahil pa rin sa pananalasa ng nagdaang bagyo. Ayon sa Department of Agriculture, kasalukuyang nasa 113,479 na magsasaka at mangingisda mula sa 11 rehiyon. Karamihan sa bahagi ng Visayas at Mindanao ang apektado pa rin itong kanilang kabuhayan. Umaabot naman itong volume ng production loss sa 171,222 metric tons kung saan apektado dito ang mahigit 300,000 na hektarya ng agricultural areas. Dahil dito apektado ang ilang mga commodities gaya ng mais, bigas, itong high value crops, niyog, sugarcane, itong livestock at fisheries. Gayun din ang nakapagtala ng pinsala sa mga agricultural infrastructure, mga kagamitan at machineries sa agrikultura. Samantala, nasa 950 million pesos naman ang ilalaan ng Estados Unidos bilang karagdagang tulong para sa mga sinalanta ng Bagyong Odeta. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Maglalaan ng karagdagang tulong ang pamahalaan ng Estados Unidos para sa mga kababayan natin na sinalanta ng Bagyong Odeta. Sa pamamagitan ng US Agency for International Development o USAID ay maglalaan ng dagdag na 950 million pesos o may katumbas na $19 million na humanitarian assistance ang Estados Unidos para sa mga mamamayan na napinsala ng kalamidad. Sa isang statement ay sinabi ng US Embassy in the Philippines kay Shar J. Defar, Heather Variava na ang nasabing halaga ng tulong ay bubuo sa mahigit na 1 billion pesos o may katumbas na $20.2 million na ibinigay ng tulong suporta ng United States. Gamit ito ay mamamahagi ang USAID ng food aid, water sanitation at hygiene programs upang mapanatili ang kalusugan ng mga apektadong individual. Magasagawa rin ng shelter assistance upang matugunan ang emergency needs ng mga ito at matulungan ang mga ito sa muling pagkatayo ng kanilang mga tahanan. Bilang pagpapakita ng suporta
Direkta sa Ngalan ng Amerika ay planong bumisita ni CDA Variava sa mga komunidad na sinalanta ng Bagyong Odette at upang matignan na rin ang nagpapatuloy na relief activities ng US. Sa pamamagitan ng kasalukuyang mga programa, ang mga USAID partners ay mamamahagi ng mga relief supply, kabilang na ang sapat na pagkain na ibinigay ng gobyerno ng Pilipinas para sa mga nasa 103,000 namang pamilya, pamamahala sa mga evacuation shelter, deployment ng mga mobile operation vehicles upang sumuporta sa emergency telecommunications at marami pang iba. Samantala, una rito ay nagbigay na ng nasa 50 million pesos o may katumbas na $1 million ang Estados Unidos bilang suporta sa emergency logistics efforts upang masiguro na may papaabot ang tulong sa mga lugar na mahirap abutin. Ang tulong din na ito ay bubuo sa 10 million pesos na ibinigay ng USAID para sa mga supply ng pagkain, tubig, hygiene supply upang maibalik ang water supply services at sanitation facilities at bilang suporta na rin sa hygiene promotion activities matapos ang naging pananalasa ng bagyo sa Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marilyn Padiernos nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mayroong tinatawag na psychosocial intervention yung tinututukan niya ng Department of Health para sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. At may live report itong Bombo Radio Butuan. Dinagdagan na ngayon ng Department of Health Caraga ang kanilang medical team upang magsagawa ng psychosocial services para sa mga individual, mga bata o yaog mga pamilyang naapektuhan ni Bagyong Odette dito sa rehiyon. Ito'y lalo na't may naitala ring bukod na sa psychosocial, may medical services yung ginagawa, lalo na't may mga naitala na ring mga kaso sa ng diarrhea at acute gastroenteritis at severe dehydration na kumitil na rin ang buhay ng mga individual. Ayon kay Dr. Cesar Cason, ang Regional Director ng DOH Caraga, na tinututukan nila ito diyan sa mga ospital dahilan yung mga pasyente na dinadala sa mga ospital ay kanila nang na-contain yung mga issues regarding sa diarrhea. Kaya ring nilinaw na hindi lamang kaugnay sa medical condition ang ginagawa sa mga apektado ng mga tao sa Bagyong Odette, kanila ring tinututukan sa ngayon ang psychosocial condition, pati na rin proper hygiene ng mga individual na apektado. Dahil na rin ito sa trauma na nararanasan ng mga taga-Dinagat at Surigao del Norte. Gayot na umuulan sa ngayon na feel nila yung takot sa posibleng mga Radyo Butuan, Bombo Carolina para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, nababahala itong grupo po ng mga doktor sa bansa kaugnay sa pagtaas ng bilang ng local cases ng COVID-19. Ayon sa Philippine College of Physicians President na si Dr. Maricar Limpin, nababahala ang mga ito kasunod na rin ng pagkatala ng mahigit 400 na bagong kaso ng COVID-19 sa bansa nitong Martes, na ika-5 araw na po na sunod-sunod na lagpas sa 300 itong kaso ng COVID-19. Naramdaman anya sa mga ospital, lalo na sa mga emergency room, na bahagyang dumarami itong COVID-19 cases at bataas na itong porsyento ng mga nagpopositibo sa RT-PCR test. Sa ngayon, nasa 2.6% itong positivity rate sa bansa na pinakamataas mula noong Nobyembre 23. Binigyang din po ni Dr. Limpin na dapat alalahanin ng publiko na nananatili pa rin itong presensya ng COVID-19 sa bansa at laging tandaan ang 4 na mahalagang bagay gaya na lamang ng pagsusod ng face mask, itong pagpaparatili ng physical distancing, itong paglimita sa oras ng pagtitipon-tipon ng hanggang 30 minutes at tiyaking maganda itong sitwasyon o sirkulasyon ng hangin sa lugar na kanilang kinaroroonan. Samantala, sa karagdagan pang balita, inilabas naman ng Department of Budget and Management ang karagdagang 1 bilyong piso para sa mga local government units na nasalanta ng Typhoon Odette at kabuang 827 million pesos para naman sa Quick Response Fund ng frontline agencies. Nakatakdang ipamahagi ang nasa 84.38 million pesos para sa LGU sa Mimaropa Region. Naglaan din ng 248.35 million pesos sa Western Visayas,
Nasa 202.66 million naman para sa Central Visayas, 115 million pesos para sa Eastern Visayas, 84.37 million para sa Northern Mindanao at nasa 264.81 million naman sa Caraga Region. Ang alokasyong pondo na ipapamigay sa bawat rehiyon ay ibinase sa bilang ng mga apektadong households at halaga ng napinsala dulot ng Typhoon Odette sa sektor ng infrastruktura at agrikultura ng mga rehiyon. Para naman sa replenishment ng Quick Response Fund ng mga ahensya ng gobyerno, nasa kabuang 662.50 million ang ibinigay para sa DSWD, 139.68 milyonan para sa Office of Civil Defense at 25 million para sa ahensya ng PNP. Nagmula ang naturang pondo naman mula sa NDRRMC Fund na maaaring gamitin para sa relief at rehabilitation services para sa mga komunidad na naapektuhan ng kalamidad. Samantala po, maki-update tayo. Malapit-lapit na itong bagong taon, yung bentahan po ng paputok sa sikat na pamilihan po dyan sa Bukawi, Bulacan. At nandyan si Bombo Dave Vincent Pasi. Bombo Gerald, Bobo Everly, sa kasalukuyan nga ay tuloy-tuloy pa rin talaga yung pagdating ng napakaraming mga mamimili dito sa bilihan ng mga paputok at pailaw dito sa bahagi ng Bukawi, Bulacan. Kaya naman yung mga tindahan dito, Bombo Gerald, Bobo Everly, ay mayat-maya din naman yung ginagawang pagre-refill ng kanilang mga ibinibenta dahil nga sa pagdagsa ng maraming mga tao ngayong palapit na ng palapit ang bagong taon. Patok na patok pa rin na Bombo Gerald sa kasalukuyan itong quitties na nagkakahalaga ng 10 piso kada isa. Pero sa kasamaang palad, sabi nga ng mga tindera dito sa mga sandaling ito, nagkakaubusan na daw ng supply ng quitties. Mabenta rin Bombo Gerald ang mga pailaw katulad na lamang ng mga fountain na ang pinakamura ay nagkakahalaga ng 100 pesos kada 3 piraso. Ito ay yung gawang lokal, Bombo Gerald. Pero mayroon din namang tig 250 pesos na mas mataas daw yung naaabot ng pailaw at mayroon din kasamang mga crackling sounds. Ang pambatang sparklers naman o sa amin dyan sa Iloilo ay tinatawag ng mga pasirit ay nagkakahalaga ng 100 pesos na yung 12 maliliit na boxes, habang 70 pesos naman yung bentahan ng isang bundle ng luces. Ang mga aerial fireworks naman, Bombo Gerald, na talagang patok na patok din ay nagkakahalaga ng 4,500 pesos hanggang sa 30,000 pesos. Rin yan sa kung gaano karami yung inilalabas nitong mga pailaw o shots kung tawagin. Bilang pag-iingat naman ay ipinagbabawal yung paninigarilyo, gayon din yung pag-testing. Malapit sa mga tindahan, ang Bureau of Fire Protection ay naglagay din ng mga drum na mayroong lamang tubig at mga sandbags sa bawat sulok ng mga tindahan para magamit kung sakali mang mayroong hindi inaasahang pangyayari katulad na lamang ng sunog. Mayroon din mga nakapwesto na mga tauhan ang Bureau of Fire Protection, gayon din ang Philippine National Police para paalalahanan naman ang mga pumapasok na mga mamimili sa kung ano dapat yung bawal at yung hindi dapat gawin kapag bumibili ng mga pailaw at paputok, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dave, maikumpara lamang yung presyo kasi mas mura dyan pagdating na dito sa Metro Manila, Bombo Dave. Magkano yung imumura kapag nandyan ka sa pamilihan talaga dyan sa Bukawi, Bombo Dave? Well, yung quitties na lamang, for example, Bombo Gerald, dito bentahan ay nasa 10 piso bawat isa. Pagdating dyan siguro sa Metro Manila, nasa 13 pesos hanggang 20 pesos na aabutin ang bawat isa nito. Pero aminado din yung mga nagbebenta ng mga pailaw at paputok dito, Bombo, na dahil nga sa epekto pa rin ng COVID-19 pandemic, hindi rin naman nila naiwasan talaga na magtaas din ang presyo, Bombo Gerald. Bombo Dave, kapag bumili ka ba dyan, pwedeng i-testing, Bombo Dave? Kung bibili ka ng mga pailaw dyan? Oo, Nako, mahigpit na ipinagbabawal yan, Bombo Gerald, ng Bureau of Fire Protection. May mga posters, mga karatula na nakalagay sa bawat sulok dito sa kung saan tayo napaparoon sa kasalukuyan na talagang ipinagbabawal yung testing, gayon din yung paninigarilyo kasi para na rin sa kaligtasan ito, Bombo Gerald, ng bawat na pumapasok dito sa mga bilihan ng mga pailaw at paputok sa Bukawi, Bulacan, Bombo Gerald. Si Bombo Everly yata, may katanungan din, Bombo Everly. Yes, Bombo Dave, 3 araw mula ngayon, kamusta ang bentahan dyan? Matumal ba or marami na rin mga na bumibili sa ngayon na Bombo Dave?
Masayang-masaya yung mga nagbebenta, Bombo Everly, ng mga pailaw at paputok dito sa Bukawi, Bulacan kasi kung ikukumpara daw sa nakalipas na taon talagang mas dumami yung bilang ng mga mamimili sa kasalukuyan. Actually, may mga nakapanayam din tayong mga bumili dito kanina at sinasabi nila na talagang nung nakaraang taon daw ipinagpaliban nila yung pagbili ng mga pailaw at paputok. Pero ngayong taon, babawi daw sila kasi medyo nakaginhawa na rin daw sila sa epekto nitong COVID-19 pandemic, Bombo Everly. At saka para makaramdam din ng normalcy, kumbaga, Bombo Everly. Okay. Bombo Dave, ano yung pinakamabenta naman dyan ngayon? Oo, sa kasalukuyan, patok na patok pa rin yung mga pwede sa mga kabataan. Katulad na lamang yung mga sparklers, Bombo Everly, at gayon din yung Quitis, nagkakaubusan na nga daw ng supplies sa mga nakalipas na linggo, talagang pahirapan na yung pagkuha ng mga pailaw at paputok na ito. Gayon din, Bombo Everly, nakita natin sa ating pag-iikot kanina na mayroon din talagang nagbebenta pa ng mga turotot o ibang mga paingay. Pero dahil nga COVID-19 pandemic, dumidiskarte sila para gawing mas ligtas yung paggamit ng mga ito, Bombo Gerald. Oo, sige, Bombo Dave. Siguro, bilhan mo na lang kami torotot para mas safe. Ingat dyan, Bombo Dave. Live mula sa Bukawi, Bulacan, Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Yung alert level ng seguridad doon daw sa lungsod ng Zamboanga itinaas dahil ito sa mga banta ng terorismo. At ma-report ng Star FM Zamboanga. Naitaas ngayon ang alertness level ng lungsod ng Zamboanga mula sa banta ng terorismo sa syudad, maging ang pagsumikap na makontrol ang pagkalat ng COVID-19 virus. Ayon kay City Mayor Maria Isabel Climaco Salazar, na mas papalakasin pa ng kapulisan at militar ang pagkaisa at kooperasyon na mabigyan ng seguridad ang publiko. Ito ay matapos itong mga nakaraang araw na pigilan ng mga otoridad ang pagtangka ng pagsabog ng isang bomber sa barangay Kasanyangan at nakumpiska ang 90mm mortar o vintage bomb sa lungsod. Magugulita rin isang menor de edad ang nasawi habang sugatan naman ang mga kasama nito at nadiskubre ang isang vintage bomb. Hinihimok naman ng alkalde ang mga residente na maging alerto at iwasan ang mga matataong lugar upang mapigilan ang banta ng terorismo, gayon din ang COVID-19. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ilang kaso naman ng gastric diseases ang naitala sa lungsod ng Cebu dahil sa kakulangan ng potable water, kasunod na rin yan ng bagyong Odette. May detalye pang Star FM Cebu. Nakitaan ang pagtaas sa bilang ng mga kaso ng gastric disease nitong lungsod ng Cebu sa mga nakalipas ng araw dahil sa kakulangan ng mainom na tubig matapos ang pananalasa ng bagyong Odette. Nakapagtala ang Cebu City Health Department ng 6 na kaso ng diarrhea sa Operation Second Chance na matatapuan sa Barangay Kalunasan nitong lungsod. Sinabi pa ni Dr. Jeffrey Ibones, officer in charge ng City Health, na nagawa naman nilang i-manage ang sitwasyon at napigilan ang posibleng outbreak. Hindi naman nagbigay ng data ang opisyal kung may talabang kaparehong kaso sa iba pang parte nitong lungsod. Hinimok pa ni Ibones ang publiko na pakuluan ng 5 minuto ang tubig na iinumin upang maiwasan ang mga sakit, lalo na ngayong limitado pa ang supply ng tubig kasunod ng bagyong Odette. Mula rito sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio Bombo! Bombo International News. Nananatiling very high ang risk o panganib na dulot ng Omicron COVID-19 variant matapos ngang lumobo pa sa 11% ang bilang ng COVID-19 cases sa buong mundo ayon sa World Health Organization. Sa COVID-19 Weekly Epidemiological Update, sinabi ng WHO na ang Omicron ang itinuturong dahilan sa likod ng mabilis na spike ng COVID-19 cases sa ilang mga bansa. Ipinapakita ng mga ebidensya na doble na nakakahawa ang Omicron kumpara naman sa Delta variant at mabilis na tumataas ang incidence rate ng cases na nakita sa ilang bansa gaya na lamang ng Britain at US kung saan dominant na nga sa mga bansang ito ang Omicron variant. Ang mabilis na growth rate ay kombinasyon yan ng taglay na immune evasion at mataas na transmissibility ng Omicron variant. Sa kabila naman ito, pinunto ng WHO na bumaba na sa 29% ang incidence rate ng mga kaso na naobserbahan sa South Africa kung saan unang natuklas
nalusasan ang Omicron. Nagkaroon din ng pagbaba sa risk ng mga naoospital sa Omicron variant kumpara naman sa Delta variant. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuang ng Bombo Network News sa Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Mga nakibahagi po dito sa isinagawang mock elections sa Pasay City. Wala pang nakitang problema sa proseso ng pagboto. Lahat naman na ng transmission lines na naapektuhan ng Typhoon Odette sa Mindanao na ibalik na ayon sa NGCP. Ang post-disaster needs assessment sa pananalasa ng bagyong Odette patapos pa lamang ayon sa Malacanang. 950 million pesos naman ang ilalaan ng Estados Unidos bilang karagdagang tulong sa mga nasalanta ng bagyong Odette. At sa international news, panganib na dulot ng Omicron variant na nanatiling very high ayon sa World Health Organization. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabayan sa ato na pagpangalaga diri sa panatuntunan Bumbuhanay sa 8:33 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 12. Sa ato nga pagpanumbalik Banwa, mangin kaupo naton si Mayor Jerry Rojas sa Banwa sang Murcia kag siya magapathag may kantanan siningin talakay naton kagapon sa udto nga isa ka may ginbakal ang Banwa sa Murcia nga the dialysis machine nga pila na katuig nga aralan ra way man ginagamit, way ma-install. Ano ang rason nga ang wala ini ma-install kag wala magamit, importante ni siya. Ibalo naton karon sa ato na pagpanumbalik kay mangin kaupo na naton si Mayor Jerry Rojas sa Banwa sang Murcia. Kindly standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala.
ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights, sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bagong nga tuig 2022. Way kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig nga may pagsalig. Trust and confidence. Tungod kay ining aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios, sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kabot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa sinenggugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man maghigugma sa isa kag isa. Kag ang paghigugma sa isa kag isa. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik naman kabayanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. 13 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tagna nga launa. Daw hindi magkasulod ang aton nga Zoom interview no, sa kay Mayor Jerry Rojas. Sige na lang tawagan ta lang sa ibang nga linya. No, kay daw basi hina siguro ang internet connection. No, so ipakita lang sa telepono no kay parang at least masabat sa gilayon ni Mayor Jerry Rojas ang pila ka mga complaint o kining information nga ginapadangat sa aton diri may kantanan sa dialysis machine nga ginabakal sa Banwa sa Murcia. Siguro mahal pa ning pagbakal sini nga ginbakal way magliisang butangan kay wala man sa dialysis center. Daw kangailan ni na ginuna mo ang bakal ang kariton, wala ka pagliya ka bakal kabayo. No? Daw kaangay ni nga sa example ko kagapon, daw kaangay Banwa nga nagbakal ka na sang gamit sa sulod balay, wala ka gilisang balay. Ang Banwa sa Murcia nagbakal sang dialysis machine, wala mas na sa dialysis center. Kag wala man sa ikasarang nga mag-operate sa dialysis center. Kay ti imagine nila Banwa pila nga daan ka bilog ang staff sa dialysis center. Hindi man na siguro basta-basta nga mag-operate ka lang niya sa dialysis center, wala ka sa taong ibutang da. Unless nga may ara sang mag-offer abis ang partnership nga magka-operate ang dialysis center. Pero kung wala, di mo na siling naton nga nasayang lang ang ginabakal Banwa nga ang ginabakal nga dialysis machine kay hindi man magamit. Tinsakto gid man gali ang nagpadangat ako nang taga isa sa pumulo sa Banwa sa Murcia nga nagpadulong sa opisina sa Task Force Kasanag nga nagpaybalo sa siniya nga issue o kung ini nga mga nagakanabod dira karon sa Banwa sa Murcia nga pasalamatan na tanay isang mga katauhan dira nga may mga problema sa ikayong lawas nga ginadialysis nga hindi na sila magsala pa kadto diriya sa siyudad sa Bacolod para magpa-dialysis kung may ara man lang iliyas ang dialysis machine sa Banwa sa Murcia pero isang nahibaluan sa gipamangkot niya nga may dialysis machine
nga way ginagamit sa nga magpadulong banwa. No, sa nga magpadulong dito, dali lang ari si Mayor sa piyak nga linya siguro ipaliw ko ni Bombo Harold no daw alang-alang kung makasabat siya. Anyway, daw sang sige na utod na. No, paliw na lang utot tawag siya sa iyang linya, no. Hibalo nato ni Banwa kay ang initial information nga to nabaton man ba santo masaton nga pag pangusisa kung ano ka matuod yung dialysis machine. No, nga ari na lang dialysis machine nga ginbakal ko sa Banwa sang Murcia ang matuod yung magaling nga may ara. Kag gini nga dialysis machine ang ginbakal ini sang chimpo pagali kuno ni Mayor Andrew Montelibano. No, ginbakal ini sa iyang time, sa iyang term. Kaya nga pamangkot siya na diri nga nagpadaso-daso bakal nga wala mangalisang butangan. Ha? Why niya himuan na isang feasibility study? Kaga ang sangguni ang bayan, paano nga nag-approval man dahil nga magbakal sang dialysis machine, kaya hindi magaling magamit kay wala man sang dialysis center. Sa piyakali niya si Mayor Jerry Rojas sa Banwa sang Murcia. Mayor, mayngod to. Hello, Mayor, mayngod to. Okay, sige. Mayor, mayngod to. Mayungog to. Mayroon to, Mayor, no, live ka subong mabatian diri sa palatuntunan, Bumbuanay Sodto, upod mo karon si Bumbo Daniel. Mayor, ang ginatalakay, ginamon kagapon diri with Mr. Jan Chong, ining may kantanan sa dialysis machine, nga ginbakal sa Banwa sa Murcia, nga pila na katuig nga naka-standby dira, way magamit. Ano ang mga rasones, kaya ano gid ang background sining dialysis machine na, Mayor? Hello? Doon nag-utod-utod kita nung natabo sa signal sa nga kuhan. Okay. Nag-utod-utod kita. Nautod naman, no? 8 minutos ang nabilin kabagadangan kita sa tag ng ulauna. Daligid lang kay gina-adjust nato ng aton nga signal sa kay Mayor Jerry Rojas, no? Na utod siya no sa linya. So hibalon gid naton karon dugay-dugay kay ti amo na ang initial information man nga ato nabaton. Nga ining dialysis machine, yun bakal inisang niya time pa yan ni Mayor Andrew Montelibano. Anong natabo? Kaga paano nakakam up sila sa isang ka desisyon nga magbakal sa isang ka dialysis machine kay hindi pa magali wala pa magkasiguruhan kung sa din inibutang, wala pa masang bulutangan, do kaya nagbakal sang kalisa nga wala pa sang kabayo. Ari, no, ginakuha natin ang linya. Kino kabudlay subong halit gining si Bagyong Odette. Matapos nga naglaslas ang Bagyong si Odette, may problema kita sa signal. Sa aton nga telepono, kag subuman sa aton nga internet connection. Balikan natin ni Watabi si Mayor Jerry Rojas sa Banwa sang Murcia. Palay ko na Bombo Harold, no? Kuan mayo, ihansak mayo. Sige, Abi. Sinyasi ko, okay na? Okay, sige. So, tiyan mo ni. Klaruhon ta dayon na. Kaya parang wala sang duda ang mga pumuluyo. Sa piyak linya si Mayor Jerry Rojas sa Banwa sang Murcia. Mayor, may udto. May udto tanan? Sige, go ahead, Mayor. Nag-utod-utod nabi imong signal. Sige, go ahead, Mayor. Oo. Klaro na signal ko na. Okay na, Mayor. Sige, go ahead, Mayor. Okay. Oo. Anyway, Bombo Daniel, amo na nga mambal ko, no, it's no joke running a dialysis center, no? Hindi na pwedeng bakal dialysis machine, tapos ipatong sa health center, no? May mga protocols, may mga requirements ng DOH. Kailan na, may ara agad sa dialysis center, first and foremost, no? Kag may specs ang dialysis center mo, pagin, may mga water treatment ang waste sa dialysis machine. Kundi mo na i-programa mo na, kundi mo na ihaboy man. At the same time, you have to have your own doctor running the dialysis center. At the same time, may mga nurses ka man na magpadrakan sila. So, that's why ining dialysis center naging bakal ni previously. Ari lang na diri sa previous. Okay. Sa previous administration pa.
silingko is no joke running a dialysis center because it needs a lot of finances running a dialysis center. Kay right now, ang akong ganing plano, I'm talking with a group of doctors. Kay ang mga group of doctors, amo maning ang isa ka negosyo nga gapangita sila bala kung dito mga LGU masundan nila papadlagan sila sang dialysis center, no? We had been talking with them, but proposal pa lang we never finalize it yet, no? This coming January, balikan ko ni uli, no? Kaya it's no joke running a dialysis center. According to them, it's feasible to run at least not less than 8 units, kuno, because of the maintenance ng dialysis center, plus the salary of the nurses and the doctors, no? So, ako yung ginapananaw ko na kung install na mo, nakapapatintog pa kami sa dialysis center with all the specs and designs ng isa ka dialysis center required by the DOH. Hindi makasarang ang banwa namon kay munisipyo mo lang ning amon mo category. So, right now, what I'm doing, I want to maximize everything also nga mapuslan po ni ang brand new ni nga duwa ka bilog diri. Kapangita ko sa partners, no? Kay I know some LGUs may mga dialysis center. I have inquired La Carlota. May partners po sila, tripartite, gani group of doctors, ang ilang partners sila kag ang province. So I'm looking for somebody. Right now, I'm talking with the Queen of Mercy. If they can come sa Murcia kag buligan kami nila, mapatukod sila, dibis ka na amon pa ang duta, counterparting, kag mahatag ko sila sa duwa ka dialysis machine, no? As counterparting, amon ang gina-offer ko sila. Kaya I want to use this machine as early as possible. But pero kung kami lang yabi no patigayon sining machine, hindi ni masarangan namon kay tungod sang kadako sang maintenance sa ka dialysis center kung magpabutang ka manggid. Hindi mo ni sige pakapit mo lang sa health center mo kay may ara ka dialysis machine, hindi pwede. It has its own structural kag may design ini nga structural na ginatawag naton nga dialysis center. Ining dialysis machine, Mayor, may ideya ka kung tagpila ang balor sini kada isa? Wala ko idea. I can inquire that gusto mo sa Treasurer's Office. Kung pila ning value sa nga duwa ni ka dialysis machine. Pero may milyon man ang bilisin ni Ayhan? Ang bilisin ni, hindi ko kabalo, no? Really hard to predict, no? Kaya wala ko may papel ginakaptan subong. So bali, Mayor, kung ining dialysis machine ginbakal ni sang previous administration pa sa time ni Mayor Montelibano, subot silingon nga daw malawig-lawig na ini nga naka-standby dra sa Banwa sa Murcia. Yes. Since nagpungko ako 2019, I think this was both 2018 or 2019, no? 19. Tapos pagpungko ko, isudyuhan ko rin dahil kaya I want to maximize likewise ang amon nga ginatawag nga x-ray machine. So, ginbakalya man ini during his time, galing wala ni Gandar pagpungko ko. Kaya gingusisa ko mayo, kaya gusto ko tani ipatigayon three-phase nag-request ko sa Sineco. Three-phase na transformer. So, good thing, napatigayon ko ni. Naganda kaya subong ang amon nga x-ray machine. Okay na gitya subong x-ray machine amon. Gagana na ni. May doktor kami kag license na ini. Galing ini dialysis machine. Nami kini kay gusto ko ni pagdaganon. Galing, my doctors and some nurses have discussed this to me. And I have also, nagkuhan man ko na nagkatto ko sa ibang mga dialysis center sa ibang nga LTO. Namangkot ko kung pinangkilan na nun, anong mga protocols ini, anong how to run a dialysis center. So, amo na sabihin ko, it's no joke to run a dialysis center. You need a lot of funding para magpadalagan sini. So, amo na nga, nila gani, at least a minimum of 8, no? Para worth it ang imong expenses sa nurses mo, sa doctors mo, plus the medicine, everything, no? So, amo na subong, for now, naka-standby ini, napangitain ko somebody maka-sensor di sa amon sa LGU sa Murcia. Daw may ara da bala ko kilala nga doktor nga may clinic dira nga daw may ara maganis lang mga x-ray machine. Si Dr. Iturriaga daw may clinic na sa mo. Pero wala siya sa dialysis center. Oo, basi pwede naton may istorya kag basi may mga grupo man sa mga doctors bla. Kaya daw kanami no problem. I am open.
Okay, Oo, nami man pwede nga may arasang do sa dublang nga may dialysis center ang banwasang isa lang ka Oo, banwa, dako isang gid banwa yan. sa Murcia. Ang ibang guro Dako nga mga pumuluyo nga bisan hindi man taga Murcia kag nakibalo nga may dialysis center kadtuan nilang banwa sa Murcia. Of course, hindi lang yan sige maka pamintahan taga Murcia. Hasta neighboring towns and cities, palapit sa amon, nga lapit sa amon. Di amo man ang inatanaw sa inestorya ko subong nga Our Lady of Mercy. Amo man ang ina-proposal. It's not only Murcia, Salvador Benedicto, makasulot pati ang Mansidingan. Amo gani man. Anyway, Mayor, malabutan gina siguro no kung natinguhaan ta na matigayong gina kay man kung gusto naton maraming paraan kung gusto maraming paraan, kung ayaw maraming dahilan. Anyway, basi malabutan gina siya kay kanugon man sa duha ka mga dialysis machine nga hindi naton magamit, brand new ini. Ang pamangkot ko lang, although nga daw way naman gikasang authority nga magsabat sini, how come nga na bakal iniya sa banwas ang Murcia, Mayor? Anong ideya mo sina diri nga naprubahan kay dapat may feasibility study nga baklon ang ining machine. Dapat nakibalo na ya ang banwa nga kung baklon ini may dapat butangan. Ti paano nga natabo nga nabakal ini, Mayor? Hindi ko na masabat sa Bombo, Daniel, no? Kasi this belongs to the previous administration, bala. Oo. Na ano ang ilang punto nga nakakuha sila sa dialysis center kag nakabakal sila, no? Kaya I think na wala man nila lagi sa sanggunian. I think sa budget na malang ni sa executive, I think ang nag-agi ini. Ay, sus. So, dapat kay dako ini siya nga kantidad, kuha ni siya, ginagi ni sa sangguniang bayan para nga maaprubahan siguro anay, antes mag-purchase kita? As far as I can recall, hindi ko ka-recall, Hindi ko ka-recall nga nag-agi ni Samo. Okay. Anyway, pwede ko ni maukay liwat. Ito ang sa ako ni. Sige, abi kay doka kwan bala sa akon bala sa akon nang abi nga punto nga sa akon nga pang-ino-ino nga daw natingala ko nakibot nga nagbakal. Kay daw ka nga bala nga naguna ka bakal kalisang wala ka mangali kabayo, Mayor. Correct ko. Amo na. Pili ko anything that you purchase, kailangan may feasibility. Digid, no? Kaya ipakabit ko kay nakuha sa di kayo ngayon dialysis center. Ang dialysis center ni this is very sensitive type of machine, no? Para sa tao. Amo gani daw ka nga nagbakal kay mo yasang gasolina way kagaliyas ang tugungan nga salakyan. Hindi na standby lang imong gasolina sa container. Yeah. Anyway, kabay pa, Mayor, nga ma-resolbar ini kag makasalabing madali nga tinion nga hindi na ya magdugay para machine kay basi magguba lang machine dugay standby dira magkapangita kita sang partner kag may mga doctors nga magabulig para maka-operate sang dialysis center dira sa banwa sang Murcia, Mayor. Yes. I'm hoping, no? That's why ako positive kuya namang isa sa isa ka partner na makatungko din sa amon, maka-joint venture kami sila, no? Kaya amo na siling ko, hindi gali amo na yung kapos na mapakal ka lang sila nga machine. Tapos ibutang mo sa sentro mo, bawal ginaya, hindi na pwede, kaya maguba ka na sa COS. Kilala may ara ka sa isa ka center na with all the designs ng water, may water design pa na ang disposal niya. And you have to hire a doctor for that thing alone. And nurses nga concentrated na ginaya sa dialysis center. So, ang expenses, nakong ida kayo. So, that's why hindi naman masarangan nila sa banwa. Kaya nag-research ko sila mapagpungko ko. Yung research ko gina. Kaya gusto ko tani pa na gano'n na ina. Galing nga muna bala nga hindi naman masarangan kaya tungkol ka ako sa maintenance. Amo nang gingimo ko. Second step ko, nangita ko sa partner. And I'm hoping, no, January, ni palopon ko ni partner namon nga kapay pa, no, I'm hoping, no, kada ko yung positive gida ko ya, nga kapay pa nga maka-partner kami sa ila, kag maka-put up kami sa dialysis center, not only 2 machines, but rather they were proposing 8 to 10 machines. Sige. Mayor, salamat kasi mong oras kag advance Happy New Year. Okay. Happy New Year, Bombo Daniel. Salamat man, more power sa imong nga programa. Si Mayor Jerry Rojas. Pero hindi din nagtakop ang aton niya nga pagtalakay sa sining issue kay aton questionon abi ang Sangguniang Bayan sa banwa sa Murcia.
how come nga nagbakal ka mo kay naaprubahan ninyo kung ginagi giman sa ang bayan nga naaprubahan ang pagbakal sang dialysis machine kay way manggalis ang dialysis center dira. Ano way ginimatun, ano way gid kamo makapamangkot dira nga kung paano mag-operate sa isa ka dialysis center? Ti subong panay baluan nga hindi ka basta-basta mag-operate sang dialysis center. Kag kung mag-operate ka man sa dialysis center, kag imo nga dialysis machine duha lang kabilog, lugi ka. Malugi. Wala sing may magdesider nga mga doktor kag partner nga makipag-partner sa imo tapos duha lang magpatindog sang dialysis center kag duha lang ka dialysis machine ang ara. Kaya pinaka-minimum nga dialysis machine sa pag-operate sa isa ka dialysis center, 8 kabilog. Tiyan mo na nalibugan sa ulo naton, how come nga ginaprubahan sa gunang bayan, sa Banwa sang Murcia, ang pagbakal sang 2 ka dialysis machine, nga wala gid nagpangunsiho. Wala sang may natabo nga pagtuon kung bala nagakadapat nga magbakal o kung hindi. Ano ang dapat himuon sa pagbakal bala? May ara na kita sang na ikasangkol nga magpatindog sa dialysis center nga mag-operate kita nga sa duwa lang ka dialysis machine okay na tinibaluan subong Banwa ho 8 gali ka dialysis machine ang minimum nga kinahanglanon sa pag-operate sa dialysis center. Sige dugang kanto ni Banwa kay gusto ginaton may baluan ano ang kung bala na aprobahan ni sa Sangguniang Bayan sa Banwa sang Murcia. Kag kun bala, pila gid ang balor sini. Kay kun mahal ang bilis ang dialysis machine, kun minilyon ang bilis sini, ti Banwa sang Murcia, mga pumulo sa Banwa sang Murcia, makaluoy man kamuya nga ang kwarta nyo na sa kaban sang Banwa, gingasto lang niya bakal sang dialysis machine nga nag-standby malanda, way man magabit. Do pareho lang bakal ka gasolina, wala ka mangilis sa salakyan, ti ang gasolina nag-standby sa imo nga container, do mo na. 9 minutos na nakaligad sa tag ng alauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan bumbuhanay. So to this time mga kaberan, diri naman kita sa aton nga New Year around the world. Upod naton ang aton nga Bombo International Correspondent sa paglaragway sa kung paano ginasilibrar ang New Year sa iban nga mga kapungsuran. Standby! Bombo Radio Philippines presents New Year Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Kadto naman kita sa pungsod Australia, ukon Commonwealth of Australia. Isa ini ka sovereign country nga ginalakipan sang mainland sang Australian continent sang isla sang Tasmania kagiban pa nga mga numerous smaller islands. Ang Australia amo ini ang pinakadako nga pungsod kon area ang pagambalan sa Oceania kag subong man 6th largest country. Sa karon, ang Australia may populasyon nga nagadangat malapit 26 milyones kag makabi gini nga highly urbanized nga pungsod kag highly developed country. Ang Canberra amo ang kapital sang Australia, samtang ang City of Sydney amo naman ang largest city sini kag iban pa nga mga major metropolitan areas nga ginalakipan sang Melbourne, Brisbane, Perth kag Adelaide. Ang Australia may ara ini isang federal parliamentary constitutional monarchy kag ginapamunuan man sila sang ila monarch nga si Queen Elizabeth II, Governor General nga si David Hurley kag Prime Minister nga si Scott Morrison. Sa bahin sang reliyon, mayoriya diri ang mga Kristiyano kay nagasunod ang wala sang reliyon kag nagapangatlo amo ang Islam. Amay ni ang rason kung nga masadya man ang paghiwat sang Christmas kag New Year sa Australia. Nakaibalo man kamo nga apisar nga madamo sa mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan nga nagasilibrar sang Christmas kag New Year sa tuman katugnaw nga panahon, naga-snow bangod winter dito karon sa Australia, summer holidays sila.
Amo ini ang rason kung nga sa tagsa ka New Year nag-celebrate ang mga Australians. Pinagi sa pagsakay sa mga boat cruises, nagakadto sila sa mga urban parklands o kun mismo sa mga beaches. Others hold special parties or barbecues at their own homes. Kaangay man sa aton mangin Bombo international correspondent dito sa Australia nga isa ka Negrense, si Kabombo Johnny Armas, nga nag-celebrate man sila upod siya pamilya sang holidays sa mga matahom nga beaches sa ila lugar sa tourist district area sang Sydney, sa northern beaches nga kabayan sang state of New South Wales. Okay. English ang official language sa mga Australians. Gani, from the land down under, Australia, happy prosperous New Year. Okay, mga kabyanan, mangin ka po natin karon. Kay mapadulong kita sa pungsod Australia. Kag mangin ka po natin si Kabombo Johnny Armas. Sa pamangkuto natin kag gihibaloon kung paano mag-celebrate sa New Year sa Australia. Kabombo Johnny Armas, sir, kumusta kag advance Happy New Year? Bombo Daniel, mayong udto kag mayong hapon dira sa aton sa Negros Occidental, halin diri sa Sydney, Australia, alas 4:11 na sang hapon. So advance kami diri 3 ka oras sa Bombo Daniel. Pag-ulang gid isa sa mga celebration diri pagkatapos ang Christmas sa Sydney, Australia, amo ang ginatawag nga Sydney to Hobart race, no? Ang race ang mga yati nga mahalin diri sa Sydney maabot dito sa Hobart, Tasmania, ang island sang Tasmania, nga sobra ka lapit sa 200 ka mga yati ang nagapaindisanay. So bag-o lang kagina alas 2 ang kagahon natapos ang race, kaga nagdaog amo ang blackjack boat, Bombo Daniel. Kasadya gali drabar. Kay considering nga ang Australia, samtang ang iban nga mga kapusoran masyado katugnaw, naga-snow. Sa Australia summer subong? Yes, Bombo Daniel, ipabalo ko lang sa kin-mention nimo kagina. Ang Australia is one big continent, no? Isa sa mga pinaka-continent sa bilog nga kalibutan. Kag sa imo na ginhambal kagina, may ara ining 8 ka mga states gid nga dagko. Sa unang New South Wales, ang kapital niya is Sydney. Amo na ang Victoria, ang kapital niya Melbourne. Queensland, amo na ang kapital niya Brisbane. Western Australia, ang kapital niya Perth. Southern Australia, ang kapital niya Adelaide. Northern Territory, Darwin. Kag ang Australian Capital Territory, amo na ang Canberra. Kag ang Island State, amo na ang Hobart. So ang mga pinakadalagko nga mga city nahamtang sa New South Wales, amo kami diri ang Sydney. Dito sa Victoria, amo na ang Melbourne. Kag sa Queensland, amo na ang Brisbane. Bombo Daniel, sa pagsilibrar sang New Year's, isa lang gid sa Sydney ka lugar ang ginahamtangan sang New Year celebration. Amo na ang sa bridge sa Opera House kag sa Darling Harbour. So ang mga tao wala naga-celebrar sang ang mga palupok na o kon mga fireworks, kundi nagakadto na di sila sa may capital gid sang city sang Sydney para maglantaw sang fireworks. So may ara man mga gagmay nga areas nga naga-celebrar man sa mga fireworks sa kada iyang council. Kabalo ka ang Sydney is surrounded by waters. Kalabanan gid is ara sila sa mga beaches areas, labi na gid sa gina-istaranta diri nga nabilong kita sa tourist area, which is the northern beaches of Sydney, Bombo Daniel. Okay, sige. So sa tion sang pagbulag sang tuig December 31 sa gabi,
ano ang mga ginabantayan sa mga katawhan dira? Filipino man o kung ano nga mga nasyonalidad nga rada sa Australia? So Bombo Daniel, ang fireworks display sa Australia is number 1 in the world. Amo na siya ang ginahalos modelo sang nagkalain-laing nga pungsod. So amo na sang ginabantayan sang mga halos, mga household, mga katapo sa panimalay, ang ginahimo sina kung hindi sila makakadtugid sa paglantaw sang fireworks, may mga pagkaon sila sa lamisa, ininom sila, barbecue sila sa ila mga ground, nagahulat sila sa fireworks sa pagpunto alas 12, ma-celebrate sila sang Happy New Year. Bombo Daniel, pabalo ko lang sa imo nga we are blessed this year nga wala sang lockdown. Duha ka tuig nga we are completely locked down during Christmas. So everything wala sang may fireworks display pero hindi ang tao makalantaw. So subong mostly thousands of people will gather sa Sydney para maglantaw sang fireworks Bombo Daniel. Okay, so do amo ang ginabantayan gid, no? Kamo yang mga Filipinos nga ra dira. May mga pagtililipon man, may mga let's say abi nagatipon kamo sa isa ka kalan-an nga naga-celebrate. Bombo Daniel, kita nga Pilipino, so we are mostly Catholic. Ang iban is Christian with different denomination. So may ara gina mga gathering sa mga simbahan, naga-celebrate. So bago lang natapos ang simbang gabi, kung sa diin sa mga simbahan nga medyo busy sila, sa gabi nila gina-celebrate ang simbang gabi. May ara man niya nga mga simbahan nga daw medyo may Filipino community nga daw hindi man mabisi, ginaheld nila sa kaagahon gid. So everything is just like ginadala nila diri ang Filipino culture, Filipino tradition nga pagkatapos ang simbang gabi may kinananay ina, no? So kag sa mga pamilya man nagatipon-tipon, hindi mo gidya madula ang Filipino tradisyon nga mga nagkalain-lain nga pagkaon sa Pilipino, litson Cebu, bilog nga litson, gina-share ina kag everyone is sharing gift. Bombo Daniel. Daw hindi mo man ma-miss gali ang daw hindi mo daw hindi ka makabatay sang kahidlaw diri sa Pilipinas kung magsumong sina. That's right, Bombo Daniel, kag we are one of the culture diri sa Australia nga we are well known for a very hospitable culture, kag very fun-loving kind of culture nga ginadayaw gid sang mga Australiano kag mga Europeans nga migrates man diri sa Australia, Bombo Daniel, kag we are a very welcoming kind of culture nga kung during sa simbang gabi magkinananay dira, may dala man niya ang iban nga nationality o kung wala, kitaya we are handing up food of plates para to welcome them kag para matilawan man nila ang aton mga Filipino food, Bombo Daniel. Okay, sige. Lastly, Bombo Johnny Armas, imo nga mensahe kag pagpanamyaw abi sa mga pamilya mo di kag mga kabyanan sa Pilipinas. Bombo Daniel, masubo ang nadangatan natin dira tungod sa Bagyo Udit. Ang akon lang yang paabot dira nga we are with you in spirit and we do everything we can in our own personal capacity nga makapalabot man sang bulig sa mga nabiktima ni Bagyo Udit, Bombo Daniel, no? Kag sa akon dira pamilya, sa akon panimalay, we wish you all a very prosperous new year. Sa imo Bombo Daniel, sa kay Marlene, kag sa imo bilog nga pamilya, kag sa bulog nga katapo sa Bombo Radio, ari lang kita diri ko na may kinanglanon kamo nga
balong nga mga balita kag malipayon liwat nga Pasko kag kabay pa nga mangin matawhay ang aton nga bag-ong tuig kag mangin maayo lang ang aton lawas kag mangin prosperous gid kita sa year 2022, Bumbo Daniel. Okay, sige. Thank you very much, Sir Johnny Armas, kag stay safe no sa inyo na tanan. Napatayan mga kabiyanan si Johnny Armas, no, aton nga Bumbo International Correspondent sa Australia. Sa pag-share man sa kung paano gina-celebrate ang Christmas kay New Year sa among nga pungsod. Sa aton nga Christmas o kung sa aton nga Christmas and New Year around the world. Watch out for the next edition of New Year Around the World. How the different peoples of the various countries of the world celebrate the start of yet another new year amidst the pandemic. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay, 22 minutos banwa ang nakaligad sa tayong ng launa. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. This time, antes naton balikan ang pila ka mga reports. No, karon sa ato nga pagpanumbalik, nakuha naton ang dugang pang report ni Bumbo Ann Sindol Surilla. Ang sabahin sa sining pahayag sa IPM, sa management sa IPM, nga way nila ginatulirar ang ining mga garbage collector nga maghatag sa mga subri kay nagapangayo sang Paskwa. No, way na ginatulirar. Pero sa aton man, kung although nga way na ginatulirar, pero kung imoya kabubuton da nga maghatag kinalipay kaya nga bisan na Paskwa na lang sa sining mga naghahakot sang basura, pwede ka man niya makatag anytime no? Diba? Kag aton naman ay free will kung mahatag kita kung hindi. Pero galing kung may subri abi ginatag daw it seems nga daw may pili time la, daw ma-pressure ka. Pero actually why man asang kuan, why man asang siling abi nga ginapilit gid nga maghatag ka. Galing in the spirit of Christmas, in the spirit of gift giving, time of gift giving. Ati kung isa do ka, nami mam lang pamatyagan mo nga may ginatag ka. Kung isa, kung nalipay ka nga may ginabaton ka bla, kung kisa, mas lain pa mabatyagan mo nga klipay kung naghahatag ka man mo. Sige, balikan natin na karon dugay pagkaligad lamang sa pila ka may importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San
Ano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kada. Paradyo Bombo! Pabalik mga kabayanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhan ay sa udto 27 minutos sa nakaligad sa tagnang launa. This time ko na ito report ni Bumbuan Sindol Surilla ang pagpaandam sang tagya dumalahan sang IPM kag pagpaybalo sa mga katawhan nga way nila ginatolerate ang ini mga garbage collector nga maghatag ka magdaho sang mga sobre nga nagapangayo sang kun anong pamaskwa dira kun pila mga kantidad ang igahatag. Yari ang report Bumbuan, please come in. Bombodan, wala ginatolerar ini sang IPM Construction and Development Corporation ining panghatag sobre bala sa mga garbage collectors sa ila sa mga pamalay na ginakolektahan nila sa basura. Ngay sining complaints nga ginpadangat sa aton diri sa Bombo Radio, pinagi sa aton iya nga Facebook. Bombodan nag-message ang isa ka pumuluyo sa Hermelinda Homes, no, nga 3 weeks na nga wala ginakolekta ang ilang nga basura kag ginhatagan sila iyasang sobre, ginpangayuan sila Bombodan. So since sambal nga jutay lang ila ginhatag, posible amo nang ginwala ginbalikan ng ilang basura. So sa pagpahayag sa aton sa Bombo Radio sang consultant mismo sang IPM Construction and Development Corporation nga si Mr. Horacia, sambal niya, una best Bombodan, why na sila tolerate, why man na sila tugo sa ilang garbage collector nga maghatag sang sobre. So kumayara, pero kumayara, yung mga household, Bombodan nga, di sila ya o sa ilang kaugalingon, may kamubuton sila, why man na nila ya Bombodan ginapunggan, pero hindi ya pwede nga daw mang suriset bala iya. Daw mang pressure gid. Nga mang pressure gid Bombodan, kati amo mang gini kon Christmas, guro, tanan kita na Bombodan naka-encounter, kay since kunari kita sa may syudad sa Bacolod, no? Nga may ara gid man amo na ang mga garbage collector. Pero sa mga nagareklamo Bombodan, suno kay Mr. Horacia, pwede gid na ipalabot sa ila sa tratapan sa IPM Bombodan kay wala nila ginatolerate. Ang isa pa gid nga ginaklaro niya, hambal niya, ang collection sang basura everyday na siya. So imposible, hambal niya, hindi pwede nga sa imo sa ila abi pamalay nga sa isakto kasi manaway may makuha basura kay kung sa mga ang standard Bombodan sa operation sa IPM, ang standard nga pagpangakot sa basura sa mga main road
no, mga main roads every day, twice a day. Especially sa gabi na siya bombodan. Sa mga interior streets ng mga kabarangayan, bala kapurukan or mga subdivision, twice a week. Meaning, kaduha sa isa ka simana. So, amo na siya, bombodan para klaro sa mga kauturan ta. So, impossible nga hindi ka malokolektahan sa basura sa sulod ng 3 ka simana, kay in fact, kaduha dapat sa isa ka simana gakolekta sang basura ang garbage collector. So hamba kay man may ara sila subong 20 ka truck, 50 ka trucks all over Bacolod City, dugangan pag inila sang 5 inaambulan tungod nga si holiday season, gire-expect na damo gid man basura. So nang 50 ka mga trucks nga nagalambiyong sa syudad, di bastante na. So iya sa kay Mr. Horace Yap. So that's why imposible kung hindi ka makolektahan. So that is why hamba niya gina-encourage na gid nga pwede gid magpalabot sa ila siniya nga taratapan bombodan. Sa numero ihamba nato ni dugay-dugay kundi sila makapagigangot sa ilang reklamo. Pero pamatian tabara bombodan ang kabahin sa ato niya nga interview sa consultant sa IPM Construction and Development Corporation kay Mr. Horace Yap. Hindi niya pwede sa Mayo. Okay? Unless sumayatag ang tao, hindi man na sila mag-isire. Pero kung mag-demand yung mga yun, hindi na pwede. Sa duwa, every week may schedule gina nga makot. I-inform kami nila ang office, kami matang sanksyon sa driver. Amo na siya. Pero dapat may regular gina nga schedule like yes, may ara na. Oo. Ano na siya gani, sir? Ang standard nyo nga schedule sa national road, kapila na siya gani ang collection, sir? Ang main roads na to, second roads, everyday na. Okay. Everyday na, mostly sa gabi na. Okay. From 9 o'clock sa gabi hasta sa kagahon. Okay. Tapos kung nagdaw, ginabawal na ito supposed to be maghaboy. Oo. Okay, para kung nagdaw ay tatang problema. Oo. Galit sila mo yapon gaboy kung nagdaw. So gagwa na, kasahan kami liwat na tuwa, 3 katak para sa mga late towers. Tapos ang interior sa isang barangays, sa mga subdivision, usually, once, twice a week. So usually twice a week. Unless kung maguba ang sakyan, mga muna. Normally, twice a week siya. So, pero, hindi na siya normal. Let's say, ang ginareklamo ni Sir Melinda, if it's true, na 3 ka simana, wala collection, hindi na siya normal. Kaya dapat labyan. Hindi na siya normal. So, hindi na siya normal. So, ano mo advice nyo or briefing nyo sa mga garbage collectors, sir? Kay, especially now, although makitaan man gid na sir, no? Every December, magpapanghatag sila sobre. Kamuya sa ginaano nyo na sila, sir? Ginapanumdom nga, anong inyong guidelines nila? Actually, ginapanumdom naman sila hindi pwede. May mga tungkol na yung mga drivers. Pag mga palero, no? In fact, pumadakpan naman, may report. Pag ma-identify lang ang truck, usually, ginapang-suspend na siya naman. Ang ibang ginapang-kakas kung CCG na. Pag especially, may mga contract nila this December, January, why na naman ginapang-renew? Ang mga tungkol ng mga driver. Yeah, hindi man pwede mo nila, sir, nga rason kung wala ba sila nahatagan, hindi na sila mag-collect, sir, no? Yeah, hindi pwede na yan. Hindi na pwede. Actually, damo na kami siyang nakakasda ng mga drivers sa mga palero tungod sa sila. Oo. Sir, by the way, before ko mag-ano sa imo panawagan, ano sir ang imo, sir ang pila na ka-trucks and mga bastante kita sa tawo sa garbage, naton sir, sa mga collectors, mga palero na tawag. So far, wala itong problema. In fact, ang truck naton, subong damo man siya. Damo man truck naton, every day, ang total naton ng truck actually is, ang operational natin is mga 50. Okay. Truck. So, actually, ang required laman galing naman sa adlaw kadadlaw ang makabiyahe is mga 44 laman. Pero tungod yung December season, subong, kung panahon ta, halos kadoble magit ang basura. So, actually, nag-outsource mo kami gani additional 3 or 5 ka units
para magbulig pagkidakot, particularly sa mga main roads o secondary roads. Okay. Sir, pila anong tao, sir? Pila empleyado niyo sa IPM? More or less? Damo, ang driver. Hundreds man na sila, sir? Hundreds, usually, sobra 200. Sobra. Mga 270 plus ang palero lang. Oo. Okay. So, sir, ni sa may mga concern, anong i-advise mo sa ila? Din sila matawag, din sila mat-text kung may ara sila concern? Pareho ni sa Melinda. Sige, yatag ang number ko sa ila. Yatag ang number ko sa ila. So, send ko man sa imong number ni Neil. Textan nila ako or si Neil. Anong full name sir? Neil Marcelino. Neil Marcelino. Mga yun lang po yung reaction, sir. Ang SP, sang tinalikda, nag-approve nga may 4 months ka mo nga extension. Yes. Oo. Anong mamba niyo dira, sir? Una, nagpasalamat kami sa Bulian, sa City of Bacolod. Extend nila for another 4 months. No? Hopefully, magpamayo pa ito ng service. Okay, Bumbuan. So, Bombodan, sa numero, bala Bombodan, sa kay Mr. Neil Marcelino, makapagigangot, bala mga kauturan ta, kung may reklamo sila sa collection sang basura, kay again, Bombodan, ang standard sina, twice a week sa mga kabarangayan, interior streets, kag everyday gid na iya sa mga major streets, no? So, Bombodan, si Neil Marcelino, ang IPM nga supervisor, Sir 945-45-96625. Again, sa numero, Sir 945-45-96625. No, dira sila ang ilang hotline makapigangot ang may mga reklamo, no, sa collection sang basura. Sangay abala Bombodan sang concerned citizen nga nagpalabot sa aton sa Bombo Radio, gareklamo siya sa Hermelinda Homes, 3 na kasimana nga wala nang kolektang basura, so hindi na iyan normal. Dapat na iya ireklamo gid. How's that, Bombodan? Okay, gid. Sige, wala sang problema, no? Di amo ning sino ganito? Bombodan? Sino ganito ang Neil Marcelino na ang bago nilang Neil Marcelino, first time ko na nabatian kay ako yun, anad ko sang una sa kay sino ganitong sang unang ginatawagan ta pirme? Si Abiol? Si Daryl Abiol. Si Daryl Abiol, no? Yes. Andan ko sang una kay anytime pagtawag na to, arato na yun, ti subong, why na siya? Si Neil Marcelino. So, amo na siya nga atong tawagan naman, Bombodan, sa mga concerns naton sa basura, nga like hindi makolekta, no? So, Bombo Daniel, amo ning update, report naton ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid, Bumbuan, Sindol Sorilia. 38 minutos na nakaligad sa tag ng launa. Diri sa aton nga pagpangalagad. This time mga kabenan ko nato ng report gikan sa Provincial Capitol. Ang kaayuhan ini sa mga GOs, no? Job order kag casual workers sa probinsya sa Negros Occidental. May-ari ni sila sa gratuity, anong tawag sila Bombo Dines? Gratuity pay. No? Pero, ginaulat na lang approval sa Malacanang. Definitely, pag-aprobahan mo niya ang mga gratuity pay ini. Titani kung gin-process na yung temprano pa, kundi na mangin maayo ang pag-celebrate sa New Year, nga makasiling kita nga Happy New Year. Kung nabaton tadi mga gratuity pay. So, yari ang report, Bombo Dennis Rubica. Please come in. Bombo Dennis. Okay, go ahead. Go ahead, Bombo Dennis. Sige. 39 minutos na nakaligad sa tag ng alauna. Balikan nato na biag report gikan sa Provincial Capitol, no, with Bombo Dennis Rubica. Sa piyak linya, Bombo nagatuntog ning si Udit ay. Ang nagahalit sa aton nga
nga signal. 40 minutos na banwa ang nakaligan sa tag ng alauna diri sa tunapag pangalagad sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. Buwas sa 30 pulang kalendaryo ba? Double pay. Doon ka namin lang basta pulang kalendaryo kaya nag-double pay mo. Ay, pila na lang kadlaw ang nabili, no? Kakas ang isa ka panid sa kalendaryo. Ang nag-isanon nga panid no, sa tuwing 2021. Kung sa mga kung sa mga kahoy pa daw, the last leaf ini siya. The last leaf. Kay mapulak na ni siya dugay-dugay. Pero antes mapulak, balikan ko si Bumbo Dennis Rubica, ang palabuton sa ato ng mga job order casuals. Sa piyakalinya, Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bamo Daniel ang ato sa mga GO kaya COS na mga contractual workers na sa probinsya. At least may karon na palabuton, no? Pero ginahulat pa karon sa probinsya approval, no, sa Malacañang sa paghatag sa gratuity fee, no, sa mga GOs kag COS workers ang ato sining provincial capital Bumbodan ang atag 3,000 pesos Bumbodan, no, tag sa isa sila. Kay inis natin Wednesday madala iya sa tong tag 65,000 ng kayuhan. Pero kung isa mo pa silang namuobra. Gani, galing kiti, siyempre kung mga job order kag contractual worker kati kung wala da sing mga trabaho video pan man stop man ang kasami mo ni silang ginahimo sulugoon sa mga nagabaton sa dagko nga bonus. Correct gani Bumbodan, na. Pero samtang actually Bumbodan ko naman na good as good agin man ang gratuity pay nga tag 3,000 pesos galing kit siyempre kuan pa ni kuno sa approval sa aton sa ning national na presidente sa Malacañang na kay budget ini Bumbodan sa aton sining probinsya, no? Di man na ma-release kun wala sa approval, no? So magluwas sa siling tag 3,000 pesos nga gratuity fee no, sa aton mga GOs kag COS sa capital provincial. Sang tinik na Bumbodan na kabaton ang stressing kayuhan, na tagaan sila sa food pack Bumbodan, grocery items kag tag 5 ka kilo nga bugas. Ano mayo? Oo, sang liga kadlaw dila sa mismo sa Kapitolyo ged, das makita sa aton nga mga picture ginsend, no? Mismo si Governor Nuevo Lacson kag Provincial Administrator Arturo Fernando Diaz ang nagpanagtag sining regalo, no? Sa aton nga mga GOs kag COS worker. Why sa may nagpanagtag diya sa 7 ka bilog nga sardinas kag 1 ka kilo nga kalamay? Why bugas niya tag 5 ka kilo tapos grocery, no? Daw spaghettihon kag iban pa. May ariya isa kay congressman niya nga dili naman sa Negros, isa kay congressman nga panagtag niya sa ning salalamat na abirman ko nanong estado mo sa susyedad. Basta man nagtag siya sa nga 7 ka lata sa sardinas kag 1 ka kilo nga kalamay. Okay man isa ka adlaw sa ka sardinas para igo sa semana. May nakabaton ko siya ahay. Siya do pa matyagan ng malanikong sako, malado hindi ka bakal 1 kilo nga kalamay yaw kag sardinas. Goy, masikon naman lang to ya. Ay sardinas pa din gibawis pa din sa isa ka canning factory di sa Negros. Kasi sponsor pa to Bumbodan. Sponsor gani sa isa ka canning company, isa ka milling company nga may subsidiary, may ano tawag sila? May sa subsidiary. Kaning. O nga kaning. Ang kalamay sponsor man. Sponsor man. Siling may isa tuwa nakabato niya si Judge. Sus, araw-araw ko manibiya. Kung tani, iway mo na lang ginatag mo lang sa iban ini kay kalamay isa ka namin pasalamatan naman pero 1 ka kilo nga kalamay di makabakal man ta anytime kag ining mga sardinas nga ini. Nga 7 ka bilog. Ati mayo na may 5 ka kilo nga bugas. Ang importante, no kay bila ka mo reklamo, ang importante pasalamatan ta kuno nabato naton Bumbo Dennis di bla. Correct Bumbodan. Grasya na iya mo. Grasya na iya.
Tagaan na gani kamo 7 ka bilog nga sardinas kag 1 ka kilo nga kalamay mareklamo pag kamo na ano man bumalinis. Hatag na to sa kung nakabaton sa tagaan siya, i-wave yan na lang. Hatag na to sa tricycle driver o sa tricycle driver. Amo magani, no? Ang iban nga nakabaton pasalamatan nila sa salamat gid kong sa sining grasya nga 1 ka kilo nga kalamay kag 7 ka bilog nga sardinas nga gagmay. Siya ti ayawat pa ni nga mapangatag manamon sa mga ari man ni mga kubos naton nga kuturan Mga sa panghigaron lang. At least mapuslan kinayabumbudan no sa aton nga mga happy nga do. Bakit daw kabulok bumudan ining tag 5 ka kilo nga bugas kag grocery goods nga ipanagtag ni Goblakson. Kuan niya personal iniyang pundo. Why niya naglin sa probinsya? Aba? Personal niya. Amo niya pasalamat ni Goblakson. Balantaman nga personal kay way isang ngalan nga sang kumpanya nga naghatag. Yan yung personal, no? Kaya makmo mga 1,300 ka putos di mudan. Sus, kada mo damo, no? Why naman na ito ni Provincial Administrator Attorney Freddy Yacos bilang amount sini, nga importante na nga nagbaton sining grocery. Pasko ang aton nga mga GO o COS, samtang nagaluhat sa approval sing gratuity nila nga tag 3,000 pesos, no? Approval gikan niya sa Malacanang Bombo Daniel, no? Ti pasalamatan gini, no? Sa nga mga GO o COS naton ining kayo na at least wala man sila malipatan, no? May panabuto tag 3,000 plus ining na-claim nila sa ligan nga mga gift pack, no? Bugas kag grocery gikan sa aton nga personal, no? Nga pundo iya sa aton gobernador Eugenio Bong Lacson. Pamatihan ta si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. We're still awaiting for guidelines, no? Again, it will come from the Office of the President to allow us to give gratuity pay sa aton nga mga JOs and COS. Again, the amount has already been earmarked, set aside, and the province is ready, no, to extend that benefit sa aton nga mga COS and JOs nga gina-appreciate din naton ang ilang pulig sa aton nga probinsya. Hindi na niya ang ipangatag ta 5 kilos nga rice and then isa ka food pack nga do pang kompleto for spaghetti. That's not funded by government money. Iyan ni Governor Bong Lacson Pasko. 1,300 food packs kag ang ginpreparata para sa JOs and COS, and as of now sige gyapon na haton pang distribute. Bumuda na si Provincial Administrator. Yes. Wala labot, damo gid reklamador. May ara pa gid reklamo gali ho. Siya may ara gani nga nagapangatag tuwalya tag 5 kadangaw ang kalabaon blasang tuwalya kag duha lang kuno kadangaw ang kalaparon kag 5 kadangaw ang kalabaon. Siya pagtampi niya kuno sus juta lang mahuslo. Kabos. Di basi dako tiyan nyo to yan nagkabos ng tuwalya siya. Diban? Hindi na lang kamo magreklamo. Ang importante nga nakabaton kamo sang regalo ba nano man kamo iya nga Ganda kaluwa na gani kamo sang tolya nga 5 kadangaw ang kalabaon kag 2 kadangaw ang kalaparon. Mareklamo pa kamo. Basin dito ya tolya ya pang sibin to ya. Correct Kung hindi pwede magamit tolya ibuha sibin lapad di katama Bato na lang pasalamat siyempre kung kabut ko na sinigatag ron. Yan mo. Wait, bahala na sa nakabati basi pinsan niya sa iya ni Halina. Pero basi may damo man nagapasko atod sa tuwalya, may ara tuwalya nga tuod na kuno tag 5 ka dangaw ang kalabaon. Pero may ara man niya nagatag tuwalya nga nami gid nga tuwalya yai. Nga sa pagikap po pala sa kadamulon niya makasiling niya nga malahalon gid. Pero at least mayo na lang na iya nga may ginatag tuwalya kaysa nga way kasang tuwalya nga ipanrapos imo nga lawas na kag ang imo lang lago nga bayong itrapo mo. Kung tuwalya, lakalang ko magsibin, ano na siya man? Tuwalita. Pwede, ba't sa gamay lang niya nga tao? Pambata pwede. Pambata, guro, pambata. Kamu ya kay, hindi ko mo gintagaan kamo sang tuwalya nga lipot, kag hindi malapad.
Hindi nagakulugan nga kay kamo ang naggibaton sila kag sa inyong ngalan para gina sa inyo. Basi para na sa inyo bata yang mga toddlers bla. Correct, sakto. Sakto gina sa pangbata, but sakto giguro na maglimak dangaw. Solve. Na. Wal mga hawak mo ni 40 Kamuya kay dayon yung ka reklamo. Mga hawak mo ni 40 kabos bumuda ni. Kabos. Pasalamat. Understood na susnado man yang kung kabos sa inyo, hindi para sa inyo. Dapat sa bata nyo Kay go gina sakto gina. Sige mo muna, tamo na. Tates sa aton nga mga aton nga mga provincial capital employee from regular, casual, GO, and CUS, no? At least may araya kayuhan na siniyang Paskwa, Bombo Daniel. Mga balita gikan sa Kapitulo Provincial na si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat kay Bombo Dennis Rubica. May nang pamangkot kung dini nga congressman ko no, nagpangatag sang 1 kilo kalamay kag 7 kagagmay nga kabilog nga gagmay nga sardinas. Hindi na ko magambala basta sa norte Sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental, bala na kamuda. Basta mo lang ning timbre sa aton diri. Pero nga ako na yung mambal nga, hindi ta na lang paghikayan kung anong ginhatag. Kay ang importante nga naghatag basi kabubuton gyud man nga naghatag. No kay ang kalipayan naton kung isaara man niya sa paghatag mo. Hindi lang yang parang kalipayan naton sa pagbaton. Sige kamo na maghumaom ka magpakot-pakot wala na kita sang nagakigong oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay Saudto of na kita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad, nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad, nga may integridad, kag kaluoy, para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you.
si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights, sa iya New Year's message. Sa mga kabumbo naton, magasulod kita sa bago nga tuig 2022. Way kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig nga may pagsalig. Trust and confidence tungod kay ining aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios, sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kabot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 sa hapon. Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpulamati. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon nini ang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sang Miyerkules, no? Petsa 29 na kita karon sa bulan sang Disyembre 2021. Mao ang nagahabil-habil na lagid lamang, no? Ang aton siniiyang tuig mga kabombo, labi na gid ang bulan sa Disyembre. Pila na lang ka tulog, no? Subong abi matulog ta karon sa gabi. Pagka buwas, another naman, although buwas is a regular holiday, it's because nga ti
will be commemorating the death anniversary of our national hero, Dr. Jose Rizal. So, kagabi, o karon sa gabi, isa, buwas isa, sa Biyernes, hindi na tayo magtulog kay New Year's Eve na, no? So, pila na lang kagabi nga ang aton si pagtulog, duha na lang kagabi, kaysa Friday, hindi na tayo makatulog. Kay New Year's Eve na, pag sug-alaw na naton ang panibagong tuig, mga kabombo, ang tuig sang mga tigre, no? The Year of the Tiger, am I right? Kay subong niya, Year of the Ox mo, no? So, year 2022, is it Year of the Tiger? Am I right? No? So, sa aton sila nga mga pinalangga, nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, aton ini nga namnamon, no? Let us enjoy and let's do our very best kamangin sa gihapon na nabilin nga pila ka adlaw sang bulan sang Disyembre o kung pila ka adlaw sang sini nga tuig 2021 mangin produktibo, mangin productive, at the same time ti arab lang mangin halandumo, no? Memorable, no? Para sa aton sa maayo lang side abi in the good side of life, no? Nga agod nga magmangin memorable ini kag amo na, no? Kabay pa nga ang security naton, ang aton siniiyang nga nabilin nga mga inadlaw, mangin safe lamang kita, mangin hiluway kita sa kun anuman nga malain ng matabo, agod nga makatabok kita, no? Sa tuig 2022 nga free and healthy at the same time, mga kabombo, no? So, sa diri sa aton sininga palatuntunan kahapon lamang, December 29, kay buwas nga adlaw ti regular holiday, Rizal Day, mga kabombo, no? Kag sa Friday na, nga aton siniiya nga New Year's Eve. Kag sa Sabado, among aton sininga New Year, New Day of the New Year 2022. Isa na siling ko na gani, namnamon tani, i-enjoy tani mga kabombo. No? Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, update naman ninyo ako until 3 o'clock this afternoon. Kag tapuso na ito ng kasaysayan, by the way, ni Lola Feling, no? Si Lola Feling is 93 years old, sang La Carlota City. So, update ninyo ako, kag maga-enjoy kita, ulo-unwind kita diri sa atong palatuntunan, the lighter side of the program, sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ginaagda ko sa gihapon kamo ha, especially nga nagilapit na nga magatapos ang tuig 2021. You know what? Kung anong natabo sa aton sa sininga tuig, kag magatabo kita sa bagong tuig nga 2022, ang nagkalanabo sa aton sininga nga kabuhi, sininga tuig mangin kahapon nagid lamang naton. So, why try to use this, no, nga maano man bala, matandog ang kabuhi sang iba naton nga makauturan, pinaagi sa pagsulat sang aton si manaagyan. Hindi malipatan nga eksperyensya sa sining tuig 2021, no? Aber ipadala ay email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Di gani sa Facebook page sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Dra man ninyo ipadala ang inyo siniiya nga sulat, no? I-inbox, hindi gani i-private message ina. Hindi gani sa Facebook Messenger ni Miss Jazz. Just look for me, Jazz De Jesus Madrigal. Kag pwede man sa aton siniiya nga traditional way of sharing and writing our true to life stories, ang aton si makahapon lamang, aton si eksperyensya, pinaagi sa pagpadala, pinaagi sa pagsulat, no? Kaangay sining kay Nanay Lola Feling sang La Carlota City, no? For sa sining hapon, basahon naton ang part 7 sa iya siniiya nga novel, sa iya siniiya nga matutod nga istorya sang kabuhi, no? Kay kadamo-damo na parte ang iya siniiya nga paambit diri sa iya siniiya nga true to life story, mga kabombo, no? So, ibutang nyo man na kaangay sa kay Lola Feling, no? Ginasulat niya sa yellow pad,
Kagamuni, gin-address niya sa kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. No, ipadala, pinaagi sa aton sininga Correo, sa aton si Post Office, mga kabombo. Okay na kita dira? Okay na. Sige. Sa pagsugod sa aton siniiyang nga palatuntunan mga kabombo, ari anay hong aton si pambukas nga bahanon para gid sa inyo tanan. Abi relax dira, mag-idag-idag, ulo unwind, pulo pamati diri sa aton palatuntunan. Of course, supod sa inyo diri nga kubos nga alagad si Bombo Jazz De Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo ang aton siniiyang nga pambukas nga bahanon, produkto sang Bombo Music Festival, mga kabombo, no? Ang 3rd National Bombo Music Festival, that was last year, 2020. Yari, ang aton siniginapabugal gid. Aton gid ini, no? Produkto sa Bombo Music Festival 2020, ang composer sini taga syudad sa Bacolod, si Sir Edgardo Miraflor Jr. sang Tangu, Bacolod City, and of course, ang nag-interpret sini ang mga anuman, mga tumandok man diri sang syudad sa Bacolod. Although ang babae ni si Jasmine Aubrey Gatoslao ato na subong sa iba na pungsod, no? Pero taga diri man dash ang iya sini nga roots diri man, no? Nagkanta, nagduet sa sini nga bahanon Someday When I Am King, upod ni Jasmine Aubrey Gatoslao or Jazz Lavine, no? AKA Jazz Lavine sa Facebook. Jasmine, thank you so much sa imo sini greetings. Upod ni Jasmine Aubrey Gatoslao ang gwapuhon long hair nga si Timothy Gregory Tim de la Rama, mga kabombo. Yari aton nga lantawon sa Facebook Live during the Grand Performance Night sang Bombo Music Festival 2020 ang bahanon Someday When I Am King. Someday When I Am King was written as kind of a dream for a simple person not really living in the privilege of royalty, but they don't treat it as a privilege, but more of as an inherent right. The song was written for a special someone, and it's more of a love letter, and asking her to be my future queen and building a kingdom we'll call home, and building a future with her, with our prince and princess. My birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need a red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite, and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream in a different realm. My fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts domain, you and I will reign. Someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is our purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold.
We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Please hold on, my king. Soon we'll live the dream in a different realm. My fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. Wow, katahom-tahom gid siya mga kabombo, no? Ang abahanon Someday When I Am King. In composed Sir Ed Miraflor Jr. sang Tango, Bacolod City. And the interpreters, ang duo, they both look good. Kanami sa ilan ng tamo, no? Bagay sila. Ni Timothy Gregory Tim De La Rama, Jasmine Aubrey Jazz Lavin Gatoslao. Kanami sila kagwapo gid sa kay Tim, kagwapa gid kay Jasmine, no? Si Mr. Long Herman no, kapertig sa iya kagwapo, kanami sa iya siniya nga itsura, kanami sa iya siniya nga tingog. Same thing with Jasmine, no? She's very pretty, very cool, and she has a beautiful voice, no? Kanami sa ila nga duwa, perfect to a T. Oh, perfect combination. Love plus you and me. Perfect combination. Perfect to a T. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga maluyag dira mag-request sa aton si mabahanon from the Bombo Music Festival. Pwede gi ka maka-request diri kung anong inyo siniiya nga lanamian baya, no, mga kabombo, kay aton ina nga i-play, no, ang inyo siniiya nga mga gina-request diri sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. Si Faith Nicavera. Hello, Miss Faith. Good afternoon. Ngayong hapon, Miss, just watching live here in Barangay Janay, Escalante City, together with my Lola. What's the name of your Lola, Faith? No, kanami. Aragit siya sa kay Lola niya a few days before saying goodbye to 2021 and saying hello to 2022. No? Dira sa may Barangay Janay, Escalante City, Negros Occidental, no? Si Faith Nicavera.
And sa kay Mami Annalie, congratulations sa inyo tanan sang Bombo Radyo. Kahapon lamang, Miss Jazz. Thank you so much. And of course, sa kay Mami Ana Sinoro, Ivan Cerveza, advance Happy New Year. Likewise, Ivan, kag sumuman si Ma'am Juvie Sarge Amodente dira sa may New Zealand, no? Sino ang mauna sa aton, Ma'am Juvie man? Magsugalo sa bagong tuig sa 12 midnight, no? Kami gid guro kay daw pila ka oras ang ahead namon sa time sa New Zealand. Ma'am Juvie Sarge Amodente kag sa sa pamilya ni Ma'am Juvie dira kag diri man sa may Negros Occidental. Thank you. Thank you so much, Ma'am Juvie Sarge Amodente. Kay iban pag diri nga naga padala sa ila sining mga mensahe. By the way, sa aton sini nga YouTube channel, ara naman kamo dira mga kabombo, no? Sa aton sini iya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Dugay-dugay aton nga pagabasahon ng inyo sini iya nga mga mensahe diri. Baw ara nagi sila tuod ho. Ma'am Teresita Palomares, good afternoon sa mga taga-barangay Consing, Ibi Magalona. Hello, Ma'am Teresita Palomares, kag sa mga taga-barangay Consing, Ibi Magalona. And of course, kay Mary Pamolaya. Miss Jazz, may time gid na nga makapadala ako sa akon nga sad true story. Gonna wait for that, no? Mary Pamolaya, promisa mo nga ipadala mo gid ina kay kanugon gid, no? Kaya hindi naton mapaambit diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Mary Pamolaya, gonna wait for your letter. Grabe gid ang akon sini nga sad true story. Sige. Abigail Marinas, good afternoon, watching from Makati. Miss Jess, Happy New Year. Likewise, Abigail. And Mary Jane Ferrer, good afternoon, Miss Jess. Pabati uli kay Nanay Feli Ferrer. Kay Nong Oscar, kapamati gid sila subong. 78 na si nanay ko. 78 years old nanay ko, Feli Ferrer. Kag 75 naman si manong ko, Oscar. Damo nga salamat, no? Mary Jane Ferrer. Ginatamo yung magaling ang Alob and Hamilano family sa may Purok Laurel, Mansilingan, Bacolod City. Kay Marina, kag Chay Nelly Helado. Good afternoon. Sa kay Rizalino Siglos, Miss Jess, happy birthday, Kubwas. Advance happy birthday sa imo, Rizalino Siglos. That is why ang ngalan mo Rizalino, because nabata ikaw sa Rizal Day. Rizal Day, no? December 30. Si Rizalino Siglos, no? Ka-birthday niya. Hindi man ka-birthday, kaya ang birthday ni Rizal is different, no? Tomorrow we will be commemorating and celebrating our national heroes martyrdom, no? Ayan siniiyang nga kamatayon. Buwas nga adlaw mga kabombo, it's a regular holiday. So, advance happy birthday sa imo tomorrow, Rizalino Siglos, sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City. So, padala pa mo sa inyo si mga mensahe diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, lighter side of the program, makabasa-basa kita kang makaulu-unwind kita mga kabombo, no? Sang inyo siniiya nga mga ginapadala diri nga ambahanon, ang ginapadala nga ambahanon na inyo siniiya nga mga mensahe, and of course sa inyo siniiya nga true to life stories with your theme song, inyo siniiya paborito nga maambahanon. Just like sang Someday When I Am King, may nag-request, Miss Jasper, di mo mapabati liwat inang Someday When I Am King, kay kanami, no? The more mo siya nga pamatian, the more mo nga ma-love ang melody. Yes, I can't claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The room will be my scepter, and the stool will be my home or throne. The dogs will be the horses with the prince and princess of our own. The shack will be our castle. Nabi, no? Katahom sang ambahanon nga Someday When I Am King, mga kabombo. And a kingdom will call
home. We don't need a red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in a wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget a silver spoon. Promise I will cook your favorite, and we'll dine under the moon. Oh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream in a different realm of faith. Will change is more than just pretend. 'Cause in our heart's domain, you and I will reign someday when I am king. Tahom-tahom mga kabombo, no? We don't need a bed of roses. The curtain is our purple robe. Okay, mga kabombo. Amoy itong aton si pambukas nga bahanon. Someday when I am king, dirigi na sa aton ang interpreter kag ang composer. Thank you so much, Sir Ed Miraflor Jr. Kag subuman sanday Jasmine Levine Gatoslao, Jasmine Aubrey Gatoslao, and Tim De La Rama, no? Ngayon kabayan sila sa aton siniiya nga everyday, day-to-day nga programa diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. And by the way, sa nasiling ko na gani, no? Abang bulito ari kita sa aton siniiya pag-congratulate sa liwat, no? Sa aton siniiya nga mga kaupdanan sa Bombo Radio Philippines sa bago lang natapos na 43rd CMMA Awards Night, no? Liwat nga napamatud-an, no? Mga kabombo sa Bombo Radio Philippines, ang dekalidad nga mga programa. Program quality. Oh, grabe, no? Matapos sa panibago naman ini nga nakapanghakot, no? Sang prestiyoso nga pasidungog sa bago na natapos nga 43rd Catholic Mass Media Awards or CMMA. Apat ka mga major awards, kaduha ka pinasahi nga mga citations, no? Special citations ang nadaog sa Bombo Radio Philippines inibilang pagkilala sa pagpabilin sa network sa mataas nga standard sa mga programa sini sa piyak sang pandemya nga strike sang pandemya, lapit na 2 ka tuig, nga mugid ang nagpamusdok. The term is pamusdok, gid no, sang bugos nga kalibutan. Di lamang kita diri sa Pilipinas, kundi sa bugos nga kalibutan. Ang handom sang management sang Bombo Radio Philippines nga mapataas ang kalidad sa mga programa sini, isa ka pamaagi sa pag-apresyar sa mga hatag palamati kag tumalanaw. Rason ang inyo #1 nga radio network in the country, ang fully digitalized na mga kabombo, no? Fully digitalized na gid kami mga kabombo, kag we are proud of that, no? By God's grace, na hatag namon as time passes by, nga nagamoderno ang panahon, nagaupod kami. No, nangin digitalized na kami. Fully digitalized na, no? Samtang ang iban nga yara sa industriya ang nagapabilin sa gihapon sa ginatawag nga tele-radio mode. Ang Bombo Radio, madala ka mo iya sa bisan diin nga parte sa kalibutan bangod sa Near TV digital platforms. Grabe, no? Daw kaangay na kita nga TV, Near TV digital platforms sini mga kabombo. Ang ini nga panikasog sa Bombo Radio Philippines every day, every week, every month, and every year, adlaw-adlaw nga tanan mga kabombo, ang aton siniiya nga pagpanikasog sang Bombo Radio Philippines ginkilala, no? Ginhatagan kita sang pagkilala sang CMMA Catholic Mass Media Awards matapos nga nagdaog ang mga programa sini kag nagpanguna sa iban pang nga mga big players sa radyo, print, advertising, television, and of course, film. Yari sa liwat, no? Congratulations sa mga masunod nga programa sa Bombo Radio Philippines ang kikilala kag ginatagan sa pasidungog sa bago lang natapos nga awards night sa 43rd CMMA. Last Saturday lang ni mga kabombo, no?
sa Las 9 ang takna sa gabi. Virtual ang aton sing awarding night. Una, congratulations of course to all of us na binagid sa Bombo Radio Iloilo ang aton sining flagship station, mother station, Best News Feature. Congratulations also sa aton si sister station sa Bombo Radio Tugigaraw, Public Service Program. Best News Program ang aton si sister station Star FM Baguio. Kag ang Best Entertainment Program, of course, we are so proud because diri sa Bacolod, aton sining counterpart sa FM band, ang Star FM Bacolod nangin Best Entertainment Program mga kabombo. Samtang ginatagan man sa special citations, pinasahi nga sa citations ang mga masunod nga programa. Of course, ang Best News Feature sa Star FM Manila. Nangin Best News Feature sila mga kabombo. And of course, modesty aside, without saying anything, Best Counseling Program, Bombo Radio Bacolod. Ang aton sininga kahapon lamang program, no? Manumduman ko 8 years ago, that was 2013, sa nasiling ko na, nakakuha man kita sang Best Counseling Program nga trophy, mga kabombo, no? So, this gonna be our second baby. Ang aton sininga second CMMA recognitions, mga kabombo. This time, special citation para sa aton sing programa kahapon lamang, Best Counseling Program. Thank you so much. Para sa ibalos ng tanan, ang Catholic Mass Media Awards or CMMA ang nabase sa mga core values agin promote sa founders ni ang nagtaliwan na nga anay Manila Archbishop Jaime Cardinal Sin ang gintukod ini sa tong 1978. Sa liwat ginahalad sang Bombo Radio Philippines ang nabaton sini nga panibago na naman nga mga awards ukon pagkilala sa tanan nga mga tagpalamati kag tumalanaw nga wala nagakataka sa pagsuporta sa mga programa kag promo sini nga amo naman ang nagaserbe, mga kabombo, bilang inspirasyon agud nga mapasanyog pagid ang aton siniya nga pagdulong sa inyo, no? Mapasanyog ang mga programa sini kag syempre pa, mga kabombo, ang aton siniya nga pagsuporta, no, sa mga wala nagakataka. Amo ini ang aton siniya nga ang pagkilala sa tanan nga mga tagpalamati, no, naton mga kabombo kag mga tumalanaw nga wala nagakataka sa pagsuporta sa mga programa kag promo nga amo naman ang nagaserbe bilang inspirasyon agud, mga kabombo, nga mapasanyog pagid kag mapabilin ang dekalidad nga mga programa kag serbisyo. By the way, nangin finalist man ang aton siniya nga Best Education finalist sa category nga Best Educational Program ang Beauty and Wonders of the Philippines sang Bombo Radio Bacolod. So congratulations to us once again, mga kabombo. Philippine Standard Time, 33 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yari aneng aton siniiya nga pag buya sang pila ka mga matahom or mga commercials, mga pahanumdom naton, pahibalo, no, sa aton si mapinalangga nga mga tagpalamati, sa aton siniiya nga mga suki, ang ila siniiya nga mga mensahe diri, by the way, sa kay Norma Alvarez. No, Ma'am Norma Alvarez, good PM, Miss Jazz. Congratulations, advance Happy New Year. Please greet Inday Rogeline Alvarez, kapamati pirmi sa Bombo Radio. Thank you. You're welcome, Ma'am Norma Alvarez. Congratulations also. Aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton siniiya nga mga suki. Sakay Mami Annie Legally mayong hapon, Miss Jazz, may sulat na ako diri nga ipadala ko sa imo. Kung matapos ko sulat kay mahina ang signal namon, ginsulat ko na lang sa papel ang kay nanay ko kag ang akon, Miss Jazz, nga kahapon lamang. By the way, congratulations sa tanan nga taga Bombo Radio. Thank you so much, Mami Annalie. Hulaton ko man ang imo siniiya nga sulat, no? Kamu man din padala, kamu agud nga
mangin inspirasyon naton ini ang aton siniya nga programa makuha naton seleksyon kag inspirasyon. Philippine Standard Time 35 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Ari anayo pila naton ka mga pahanumdum pahibalo. Magabalik ang atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider,
nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, leader nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, leader nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bugos nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights, sa iya New Year's message. Sa mga kabombo naton, magasulod kita sa bago nga tuig, 2022. Huwag kita makahibalo kung ano ang nagahulat sa aton sa sining tuig 2022. Apang magasulod kita sa sining tuig, bagong tuig nga may pagsalig. Trust and confidence. Tungod kay ning aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios, sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magpaginatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kabot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa sininggugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man magigugma sa isa kag isa. Kag ang pagigugma sa isa kag isa, aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church. Nga ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis na kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton kundi kita Radyo Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Pabalik kita diri mga kabombo ay ho sa aton siniiyang palatuntunan kahapon lamang. Sa mga nagpadala sa ilang siniiyang mga mensahe diri, salamat gid ha.
By the way, si Rachel Galang. Good afternoon, Miss Jazz, watching from La Carlota City. Thank you so much, Rachel Galang. Si Faith Nicavera, siling niya, Lola Marcelina, Miss Jazz ang akon siling nga Lola. Ang upod ko subong diri, samtang nagapamati sa imong programa. Si Lola Marcelina. Always, kami nagapamati sa 630 kHz, Miss Jazz. Pero second time ko palang ini nga lantaw sa imo sa Facebook Live. Kay malantaw gid si Lola ko. Ano man Lola ko liking ay hayo. Si Lola ko liking sa imo. Sige, Lola, hello. Wave ko kay Lola. Kay galantaw man siya gali sa iya sining Facebook Live. Sige. Si Bulacan, Nita Villagracia. Good afternoon, Merry Christmas and Happy New Year, Miss Jazz. Advance Happy New Year. Belated Merry Christmas and prosperous New Year to you and your family. Likewise, sa Bulacan, Nita Villagracia. Lola Liling. Kasi Marcelina mo, Liling. Sige. Richelle Galang, congratulations, Miss Jazz and Bombo Radio, for winning a prestigious award. Thank you so much, Richelle. And kay Leo Abaygara. Good afternoon sa imo, Leo Abaygara. Sa aton siniiyang YouTube channel sang DYWB Bombo Radio Bacolod, ara naman sila ho. Sanday Rizalino Siglos, Norma Alvarez, Mary Jane Ferrer, subuman si Abigail Marinas, and of course, ara man si Teresita Palomares, kag Mary Pamolaya. Nagadamo-damo ng aton siniiyang mga suki sa YouTube channel. No? Ara da sila ho. Padala man kamo dira sa inyo sini nga mga mensahe. Sige, without much ado mga kabombo, ari na ang aton si pagbasa sang kasaysayan, no, true to life story ni Lola Feling. No, si Lola Feling is already 93 years old. Sang La Carlota City. Ara na kita no sa kasaysayan ni Lola Feling. Part 7 na, mga kabombo, no? Part 7 sa kasaysayan ni Lola Feling. Di bala, ato na kita sang kahapon, dito na kita mga kabombo, sang maging pabakal si Lola Feling nga isa ka item. Sa nagpuli ang iya sining nga bata nga si Diding, gindaho sa iya isa ka putos. Kag natingala siya, kaya daw hindi amo ang ginpabakal niya nga item. Sa pagbukad niya, nakibot gid siya nga ang unod sang pinutos nga ginhatag sa iya sini nga bata. Kaya nagpabakal siya mo sang lain nga item, lain man nga item ang yara sa sulod. Ang ara sa sulod duha ka mga rosarito sa nakalain man nga duag. Tingala gid si Lola Feling pero naging pamangkot niya iya sini nga bata nga si Diding. Diding gibaklan mo ko sining duha ka rosarito. Sini Diding wala di ba lang imo gin pabakal amo ni nga item. Di sining ni Lola Feling tinga wala man ding item gin pabakal ko ariya ho. Natingala sila nga duwa. Pero para sa kay Lola Feling, para sa iya lain to nga mensahe ang ginpadangat sa iya. Pag nangin malipayon siya is because nga sang iya sini nga mga previous nga mga pagtilaw sa kabuhi antes man ini nag-abot naman ang pagnibago nga pagtilaw sa kabuhi, sang ara na siya sang 90 ho na si Lola Feling, kag 91 na dayon, ara naman may mga pagtilaw naman siya nga naabdan sa iya sini nga kabuhi. Kag aton inihibaloon kun bala kaangay man sa mga previous niya nga mga trials in life na lampuasan niya ato no with flying colors. Ari na kita sa another naman nga trial sa kasaysayan ni Lola Feling, part 7. Sa ini siya bala mga kabombo, no? Na danlog, na utod, ang iya sini nga tulan sa hita ayon. So yari na ang kasaysayan ni Lola Feling aton ina nga pagabasahon diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Ang iya sini kasaysayan, iyagen suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Miss Jazz, sa pagpadayon ko sa akon si kasaysayan,
Gin-admit ako sa hospital matapos nga nadanlog ako kag hindi na ako makatindog. Kaysa pamatyagan ko sa tuman kasakit, siling ko na utod gid ang akong natulan kay ti nahagmakig ko Miss Jazz mo. Sa nagalululantaw ako sa TV kag ginadala ko ang bangkito, ang stool, ahay nakasalawid ti amo to nahagmakid ko kag amo to nabali ako. Ginadmit ako sa hospital kag gindala dayon ako Miss Jazz agud nga bulngon kay ti nagauraoy na ako kag sakit na gid katama no. Ang doktor nga espesyalista sa tulan amo gid dia Miss Jazz ang nag-utitid ka nag-atipan sa akon. Ginpaidalom ako sa X-ray Miss Jazz kag diri nakit-an nga nautod gid. Insakto gid ang akon siniiya nga ginabatsyag siling ko nautod ginigurong akon sa diri nga tulan kay daw hindi nagikuya wala nagikuya isang strength nga magtindog kay hindi nagid amo. So napamatudan sa X-ray Miss Jazz nga nautod gid ang tulan sa akon sinihita ayon. Pila pa kaadlaw kag operahan ako, may mga bulong nga ginpauntat ako anay tumar kay ti syempre 90 ako Miss Jazz damo na nga mga masakit ang akon siniiya nga ginaantos. But by God's grace sa gihapon ara ako ugaling kay ti nadanlog ako kag nautod gid ang tulan sa akon siningahita. So, pila pa kaadlaw kay ginoperahan ako, may mga bulong agin pauntat ako tumar. Kag bangod sini, kag bangod sa mabugnaw nga hospital room ko, bangod kay ti may aircon, ahay Miss Jazz, naglukmat ang akon sini nga hapo, ang akon sini nga asma. Gani, ginpasigi man dayon ang akon si pagtumar diri sang bulong kay kuntani ginpauntat tumo kay ti operahan ako. Ti ginpasigi na lang ako sa bulong ko yung Miss Jazz sa asma kay hindi ako iaabi makaginhawa, no? Sadto Miss Jazz, sa amo to nga panahon kundi 90 anyos ko, amo na ni ang mga problema. That time sa amo to nga panahon, I was already 91 years old. Pero ara man sa amo to nga operahan na ako Miss Jazz, no? Wala labot sa espesyalista sa tulan. Ara man ang ako si doktor sa heart kay ti may gin-check up ko before although nga may mga problema pero daw kaangay sang bataon kuno ang akon siniya nga kabaskog sa akon sini nga heart pero ara gina akon sini nga espesyalista sa heart ko. Wala na sang duro gambo Miss Jazz, wala na sang laboratory sang na padayon ang akon sini nga operasyon. Ginoperahan bali ako Miss Jazz. Nagsiling pa ang doktor ko sa heart nga hindi ako magpakulba. Ginambala niya ko Miss Jazz nga hindi ka lang ya lola magpakulba. Kay ang anesthesiologist nga asawa sang doktor ara man Miss Jazz kag pasalamat kid ako kay daw ara lang daw pamaagi man sang Dios nga ara ang mga espesyalista para nga i-console ako abi Miss Jazz nga ti okay lang bisan operahan ka. So grabe nga teamwork ang ila siniginhimo sa akon Miss Jazz. Pagdala nila sa akon dito sa hospital sang gabi nga ato, dala ko Miss Jazz ang duha ka rosarito nga mirakulo nga nasulod sa ginputos sa akon sin nga bata nga lain niya nga item ang ginbakal niya pero it was a miracle nga pag open ko sang amo nga putos duha ka rosarito. So sulod ko ato Miss Jazz sa akon sin nga butkon sang ginoperahan ako wala gid ako sang nabatyagan nga kakulba. Pakadto pa lang sa operating room. Kalabanan, Miss Justice, siyempre tao man lang kita, nakulbaan gid kita ya eh. Damo na nga beses na grabe ang kakulba ko, that is why nga gapangamuyo ako. Pero sa amo to nga panahon, samtang nga ginaguyod na ako, pakadto sa operating room, ay Miss Jazz, wala na ko yung nakulbaan. Napasalamat ako. Diri ko ginbugos sa akon kaugalingon nga itugyan ko na lang sa Dios ang tanan-tanan.
Nagsalig ako, Miss Jazz, that time. Kag padayon nga magasalig, nga ara ang mahal nga Dios sa akon, nagalantaw, ka nagabulig. Wala man ako, Miss Jazz, makabatsyag sang sakit. Pero, sang ginaoperahan ako, mabatian ko ang linagatik sang ila mga instrumento. Pasalamat ako, Miss Jazz, kay amo tong sitwasyon ko mo daw ka pinasahi sa edad ko. Pero nagapamati pa ko sa nagalinagatik ng mga instrumento sa ila sini nga pag-opera sa akon. Sang ulihi, Miss Jazz, nabatyagan ko na ang kahapdi sang ginatahi na nila ang akon siniya nga pilas. Naghambal ang doktora sa akon, Miss Jazz, nga nakabugtaw na siya. Kundi, Miss Jazz, itinel ka pa na mo kay ti sedated ka, natulugan, gipatulog ka. Sa uli na batian ko ang hambal sa doktora, siling niya ara na, nakabugtaw na siya. Dahil niya hambal, ang imo rosarito, ginputos ko sa papel, kagin scotch tapean, sa imo sininga kamot. Amo ni ang hambal sang doktora, Miss Jazz, kay sa hambal ko antes ako gindulong sa operating room, ginkuha ko ang atong duwa ka rosarito nga mirakulo nga nasulod sa pinutos nga ginbakal sa ako si manghod nga lain bata nga si Didi nga lain to dapat ang unod sa to kay may item ako ginpabakal pero amo pa nang nagtampad sa akon. Ti amo na iya, Miss Jazz, ang akon sige dala-dala ginbutang ko sa butkon ko samtang ginaoperahan ako sa operating room. So pag bugtaw ko na after sang how many hours nga ti nagtulog ako, Miss Jazz, kinambalan ako sang doktora nga ara na nakabugtaw na siya. Kinambalan niya ko, ang imo sini nga rosarito nga dala-dala ginputos ko sa ginbutangan ko scotch tape kag ginbutang man sa imo sini nga kamota. Abi mo, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, at the age of 91, dapat makulbaanan na ang mga doktor sa pagpaidalom sa akon sa operasyon kay ti may edad na ako. Pero abi mo, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, sa gihapon bangod man sang pag-ubay sang Dios sa akon, wala gid sang may natabo nga komplikasyon during my operation. Ang heart ko normal, ang akon si BP normal, tanan-tanan normal, Miss Jazz. Salamat gid sa Dios kay ara naman, napamatud-an ko naman liwat again and again. Nga kung kita nagaampo sa iya, hindi niya kita pagpabayan. Natapos ang operasyon ko, Miss Jazz, nga matawhay lamang. Nagsiling ang doktora sa akon nga 3 kabulan pagkalipas makalakat na ako, Miss Jazz. Gamit ang akon sini nga walker, masiling ko nga successful ang akon sini nga operasyon, and praise be to the Lord. Miss Jazz, pagkalipas ang 3 kabulan, 1 kaadlaw, sadto, may nabatyagan ako nga sakit. Nagsakit ang akon sini nga batiis. Ingkulbaan man ako, Miss Jazz, nga nagsakit ang batiis ko kay daw ka okay na sa akon after 3 months nga ginoperahan ako. So gintawag ko si Diding. Kag si Diding nagpanawag man sa clinic informing sang mga doktor nga nagsakit ang akon sini iya nga tiil ang akon si batiis. Gin, istorya sa akon sini nga bata nga si Diding ang doktor nga nag-opera sa akon, Miss Jazz. Kay mangayo siya sang reseta para sa nabatsagan ko nga kasakit. Nagsabat ang sekretarya sa kay Diding, no, nga siling niya dalon lang dito siya sa clinic kay i-check liwat sang doktor kung nga nagsakit ang iya siniiya nga tiil o kung ang akon abi nga tiil hambal sang sekretarya. Antes pa man abi, Miss Jazz, nga tagan ako sang reseta, kinanglan nga i-check up ako.
So wala kami magkadto sang akon siniiya nga bata Miss Jasa si Diding kay kabudlay gid sa akong sitwasyon kag kadelikado nga daan. That time ti nagsugod na ang pandemic sang COVID-19. Naabda na ako Miss Jess ang pandemic sang COVID-19. Tinabudlayan ako sang amon siniiya nga paggiho. Sa sulod sang sobra pila na or pila ka mga inadlaw, sinimana. Kag asta na lang Miss Jess nga natuigan. Masiling ko nga after a year, sumugod sa itong nagsakit ang akong si Batiis kaging kuntani, gin pa-check ako sa doktor o galing ikabulay sa amon, wala ko nagkanto dito. Kag tungod man kay ang ako si pagpangamuyo sa gihapon, ining sakit sa akong siniiya nga Batiis, Miss Jazz, hindi ni manami nga senyales kay ti ginoperahan ako mo. Pero gintugyan ko inatanan sa doktor, Miss Jazz, ining akon siniiya nga nabatyagan nga sakit. Sumasulosobra na nakalipas na isa ka tuig nga wala gid ko kapadoktor. Abi mo Miss Jazz, mga isa ka tuig kag tunga. Wala man ko na ano o kung wala man nagpadayon ang pagsakit sa akon si Batiis. Kay para sa akon that time, bangod kay ti nahadlok kita magwa, kay ti may pandemic, how much more ako, kay ti vulnerable ako, kay senior citizen na. Kita that time, mga isa pa lang katuig to nga nagsugod ang pandemic, daw hindi kita magwa. Grabe ang aton siniiya nga kulba. Ti how much more ako man, Miss Jazz. That is why wala gid ko yan nakapadoktor, nakakadto sa doktor. Although nga ginhambalan kami sa doktor nga mabalik kami nabatyagan ko nga sakit sa akong Batiis right after 3 months after sa akong siniiya nga paopera. But isa ka tuig kag tunga Miss Jazz na nakalipas nga wala ko nakakadto sa doktor. Kagang akong sinidoktor amo lamang ang Dios by God's grace. Nangin okay man ang akon siniiya nga tiil kag ang akon siniiya nga operasyon. Pero Miss Jazz, may pero pa diri. Pero nakatangla naman ako. 2 minutos na nakalipas sa takna nga alas 3 mga kabombo. Bauti, ang part 7 ni Nanay Feling kasaysayan himuon tabwas part 8, no? Sa Rizal Day, mga kabombo. Okay lang, Lola Feling. Lola Feling, 93 years old, sang La Carlota City. I'm so sorry, wala kita sang panahon. Kay drama time na, no? Nagahulat man kamo dira sa pagpamati sang Tuyang Ermitanya. Time na, mga kabombo. Buwas naman, no? May nabilin pa kita nga pila ka pinanid, okay? I'm sure matapos na ni naton kay 3 pages pa ang nabilin nga wala nato nabasa. Kag tapuso ni naton buwas mga kabombo ang kasaysayan ni Lola Feling sa part 8 sa iya siniiya nga kasaysayan ala nobela sa radyo. Ang iya siniiya nga sulat diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Lola Feling, salamat gida katahom sa imo sinimensahe. Another naman nga chapters ng kabuhi mo nga napamatudon mo ngati sa tion nga ginabalatian kita sino ang aton siniiya nga pinaka-greatest doctor or greatest physician, and that is our Lord, our God above. Napamatudan ina sa aton ni Lola Feling. Sa part 8, buwas, diri sa aton gihapon platuntunan kahapon lamang. Lakita sa panahon mga kabombo, salamat gid sa inyo sini nga pag-upod. By the way, thank you so much sa mga nagapadala dira sa ila siniiya nga mga mensahe ay ho sa aton sini nga Facebook Live. And at the same time, sa aton siniiya nga YouTube channel. Thank you so much sa inyo ha, sa kay Nanay Cel Ornopia Delphine, dito sa may Khartoum, Sudan. Merry Christmas and advance Happy New Year. And of course, sa kay Mami Ami Nalagon. Salamat din sa kay Dr. Duromal, no? Doc Araceli Duromal, no? Mami Doki, I miss you and more. Thank you so much for always listening. No, bisan na wala ka mong mensahe pero
I know aragi ka mo dira, no? Mami Doki, Doc Araceli Duromal, and Amor Power. Good afternoon. Thank you so much, Mami. Mita Chuvi Argelias also. Salamat, gid, no? Mga nanay ko ni arigid ini. As always, Doc Debbie, dira sa may Bago City. Good afternoon man, no? Wala kita sa panahon makabombo, but before that, ari anay ang aton siniiya nga pambukas ang aton si katapusan nga mo dinalan sa balang kasulatan sa Dios. Ang aton si Bible verse, ang special words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Psalm, chapter 32, verse 7. Amo na bala kung kaisa nga tao man lang kita, no? Every time nga may mga maagyan kita kag mag-abot sa aton nga mga pagtilaw, syempre tao man lang kita, nagabatsyag kita sang kakulba, kahadlok, kag ginanervyos kita, mga kabombo, no? But always remember nga we have a rock, no? May bato kita nga dako-dako, kag pinaka-kusog sa tanan, no? Aton sini nga Creator, aton sini Father in heaven, who serves also as our hiding place when we are afraid, no? Psalm 32:7 dira nagasiling sa English nga pulong, You are my hiding place. Ikaw, O Diyos, ang akong sininga palanaguan. You will protect me from trouble. Ikaw ang mag-aamlig sa akon sa mga hindi amo nga nagkatabo sa akon si kabuhi sa mga pagtilaw, troubles in life. And you surround me with songs of deliverance. Iga-deliver niya gikitaya mga kabombo sa aton siniiya nga mga pagtilaw sa kabuhi sa aton sini nga mga troubles in life. Sunod pa gani isang bahanon, no? One of my favorites mga kabombo ang You Are My Hiding Place, ginkuha ina sa Bible verse nga Psalm 32:7. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. You are my hiding place. I will trust in you. Let the weak say, I am strong in the strength of my Lord. You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say, I am strong in the strength of my Lord. Dahil naging kuha ang You Are My Hiding Place nga gospel song from the Bible verse taken from the book of Psalm, chapter 32, verse 7. Wala kita sa panahon mga kabombo, salamat gid sa inyo si paupod. Tubtubwas, ini sa gyapon ninyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radyo Bombo!